Kabaragren sa kagmabakulod noon nga dito sa lawasang pungsod nga nagalantaw ra ka nagapamati sa aton pinagi sa Facebook pinagi man sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod makitaan kag mabatian no pinagi sa YouTube sa aton nga official YouTube account ang Bombo Radio Bacolod ang baga public affairs program sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off no, ang inyo sa ni makitaan kag mabatian pinagi sa Facebook kag sa YouTube. Dalaman nila no ang pagpapati naton sang magadekalidad nga drama. So welcome na sa pang Miyerkules nga edisyon sang Zona Libre tung atong nga daw sang sini nga semana. O sa aton man sini nga matag permiti ka sa makabombo ti sa aton sa nga Christmas countdown may pulo na lang ka daw ang nabilin Pasko na. Kag of course, no, may nabiling kita 16 kadlaw sa tuig 2021. Nagahilapit na yung makabaran ang pagtakop sa sari nga tuig at the same time, no, sa aton nga makauturan kag sa makabombota, no, ang pagsugalaw manaton sa adlaw sang Pasko. No, so sa pinaka-latest yung makabaran kag pinakamalabing talupagton naton sa nga mga balita. No, sa aton nga mga top stories of the day sa madalakuan nga mga balita, una kita sa lakat sang panahon. O driman sa aton sa rega pagpalagad, no, ang Bagyo Odette, no, may ara na karon sa signal number 2. Identified rin makabanan sa pila ka mga lugar sakpan sang Surigao. No, as of alas 10, no, sa di makabanan kaina sang aga, base man sa report sang aton sa rega pag-asa nga mga 590 kilometers sa east sang hinatuan Surigao del Sur ang ini nga bagyo nakitaan kag may ara sang kapaskugon nga hangin 120 kilometers sa tagsa ka oras kamay pagmadlos tubtob sa 150 kilometers sa tagsa ka oras. No, so nagahulag sa makabaran sa west nga direksyon sa Kadasigon nga 20 kilometers sa tagsa ka oras. So mga lugar nga ginpaidalom nga makabaran sa signal number 2 ara sa Surigao del Sur, ang eastern portion sang Surigao del Norte, ang Claver, Siargao, kag Bukas Grande Islands, kag samtang signal number 1 naman no, sa mga lugar sang Sorsogon, Masbate, including sang Ticao Island, kag southern portion sang Romblon, Kahidjukan, San Fernando, Magdiwang, Alcantara, Luok, Santa Fe, San Jose, ang Eastern Samar, Dalaman, Northern Samar, kag Leyte. Subong man ang biliran Southern Leyte, Bohol, Cebu, Negros Oriental, Negros Occidental, Siquijor, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, Guimaras, Agusan del Sur, Agusan del Norte, the rest of Surigao del Norte, Dinagat Islands, ang northern portion sa Bukidnon, no, sa Malitbog, sa Impasugong, Sumilao, Manolo, Fortich, sa Libona, Baungon, Misamis Oriental, Camigen, northern portion sa Misamis Occidental, ang sakpan sang Plaridel, Balyangaw, Sampang Dalaga, no, kag northern portion sang Zamboanga del Norte, gilakipan sa Dapitan City, Sibutad, Rizal, La Libertad kag Dipolog City. Amo na pinakalitas sa makabanan, no, nga signal o kung mga lugar kag ipadalom sa signal number 1 kag at the same time sa signal number 2. No, so sa aton masariga makota at the same time sa aton sariga mataga paramati diri sa Negros Occidental, no, at the same time sa bahin sang syudad sang Bacolod, ti syempre kita diri ang nagakuan man no, nagapreparar ang aton nga PDRMO, no, preparado naman ang aton mga local DRMO sa city o kon sa syudad, no, sa mga kabanawanan kakasudaran nga sakpan sa probinsya sa Negros Occidental. Tingko lang tawon naton iya makabanan, no? So may mga preparasyon na magita nga ginaaman diri kag syempre ang pagpapalaogman sang EO, no, sa ato sa gobernador Governor Bong Lacson sa pagpedalom sa Negros Occidental sa red alert status. Speaking sang Bacolod City, no, sa dili makabanan ti subong ongoing ang pagsanapol kon meeting ni Mayor Emilio Bignardi upod sa aton nga CDRMO sang syudad sa Bacolod. Kahapon una naman nga nakuha naton sa reaksyon diri makabanan sa Mr. Jomar Vargas ang aton sa ring cluster head sa disaster management executive assistant to the mayor sa mga preparasyon man niya makabanan diri sa aton sa ring mga kauturan diri sa syudad sang Bacolod. Ang expectaran toldo hindi maglandfall ang ulan, ang bagyo so no, diri sa pag-asa, no, hindi maglandfall diri makabanan ang bagyo.
no? So gina-expectar naton ang pagtupa sang madamol nga ulan. Sige, no, 10 minutos sa kaligan sa tak ng alas 7 diri sa ato sa ringa palatuntunan. Karon magapang-check kita makabran sa pila ka mga utod nato na, no, mga mayors ta, no, speciality unang pahayag nga ang lakas ang kawayan amo ring pag-agyan sa bagyo, pero lately lang, no, may makumpirmasyon naman na kita makabran sa PDRMO naton nga Castillana ang pag-aagyan subong dito sa La Casillana, no, pagi sa kay Mayor Maila ni Cor Magilimutan. May preparasyon man sila nga ginahimo dito karon ang ilang LGU. Ang mga sister stations naton karon makatsempo kita makakuha kita sang pila ka latest, no? Nga mga impormasyon iya makabara dito sa ila sa tagsa ka lugar nga maagyan sang sining bagyo. 10 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 7 diri sa aton siring para tuntunan. Grabe nga preparasyon ta, no? Halin pa sang adlaw sang Lunes, no, Martes kag subong adlaw iya makabaran sang Miyerkules. Mga balita lokal, report karon ni Bombo Ancedo Soria interview sa kay AOC Director former City Councilor M. Ang. Ini may kang tanan sa makabaran sa bahin sang siring pag-postponed sa national vaccination sa December 20, December 21 to December 22. Ang exact nga schedule din makabaran buwas konta ni December 15, December 16 kag December 17. Pero si Bagyo Odette nagaturo tamwa, no, diri sa aton. So ang adlaw nga vaccination iya makabanan suno sa EOC Director makabig nga ti isa na ka best or classic example, no, sa national vaccination. Samtang duga pa sa diri makabaran nga mga balita iya diri sa ato sa ringa palatuntunan. Report man karon ni Bombo Dennis Robica diri sa aton sa ringa pangalagad do diri sa aton sa ringa palatuntunan ang pinaka-latest nga update, no, sa pagsaylo sa Provincial Administration Center building sa may syudad sang Talisay. May konfirmasyon diri makabara sa kato ni Refrando Diaz sa aton sa ringa Provincial Administrator sang probinsya sa Negros Occidental. Probinsya sa Negros Occidental may bago na nga Provincial Treasurer. Si Buloon tayo reveal taman na karon kung sino ini, no? Of course, magaserbisyo diri makabay kay may nag-retire mo, no, ka treasurer, provincial treasurer naton diri sa bahin sang provincial capital naton, no, kay ligato nag-retire to sa Mamerly Forto, pero sang ulihi daw muning may issue, no, nagligato sa provincial treasurer's office. Samtang doga pa sa diri nga mabalita iya makabaran man sa aton sa ringa pangalagad ang report makaron ni Bombo Grace Lino Baton. Pinaka-latest nga preparasyon one day or pila na lang ka oras, no, ang pagpatigan naton sang simbang gabi or ginatawag maini nga misa di Aguinaldo, no, dira sa Bacolod San Sebastian Cathedral sa buwas ning adlaw. May misa alas 3:30 sang kaagahon kag alas 5 sang kaagahon. So ano ang mapaalinton diri sang aton nga simbahan, no, sang Bacolod San Sebastian Cathedral. Although iban nga mga parish parochial ano naton church, no, ang simbahan diri sa sudad sa mga parokya, no, may makagulingon man nga schedule. Kung diri kita magatutok sa Bacolod San Sebastian Cathedral, no, kay sa tagsa ka tuig, no, diri kita kuha, no, sang first day sa misa di Aguinaldo kag ginapabati naton ang homily, no, sa buwas sa niyang adlaw sa first day. So siya mini, no, kaadlaw until December 24 sang kaagahon. Kag of course anong latest nga preparasyon man sa aton sa ringa makapulisan dira sa may bahin sa area sa police station number 1, no, pagi sa kay Police Major Ramil Saruna. Di sa subong nga tiyempo, no, pandemic pa kita makabari kita sa alert level 2 sa although nga may impormasyon na kita nga kuno daw kuha na kita, no, escalate na escalate ipa-reduce na, no, ang alert level naton nga from alert level 2, no, mangin alert level 1 na lang ang syudad sa Bacolod. Balo ka mo sa mga bisan mo ni nga may mga misa de Aguinaldo o kon simbang gabi, no, simbang gabi pero kagahon ginahiwat, no, pa-speaker ta na karon mati antang pare karon parte dira, no. So may mga utod kita sa gihapon
no, nga mga nagapaminta habla o naton sa ring nga mga kauturan. O so isa na da, no, ang ini ko isa ti bisan sulod simbahan waya sa may ginapasino ko isa may mga pickpocket nga matabo dira, no, may mga amo ginalaban pickpocket, no, ang nagakalanabo sa dato ko isa may mga utod man kita nga maghalin sa balay nila ubos-ubos gid sila, no, so way sang bilin ti pagbalik nila ang balay nila gin pang kayagman, no, gin sulod man sang kawatan. O to dapat hindi gid tanan makadto, no, dapat may bantay gid ang balay. No, so may ara man nga ti ara pa lang sa sa ara man sa simbahan, no? Ti naga banaag ang lawas niya daw may hepatitis C siya, no? So ti hindi ba na advisable, no? Nga magsuksok damo alahas kay basi isubmit ina, no, nga alahas ti thank you ka na lang. Sino gid ang gustong pakitaan sina? Kag ti na basta krimen, no? So may mga police assistance desk na man no, nga butang aton mga kapulisan sa bahin sang tagsa ka makasimbanan diri sa may syudad sang Bacolod. No, so ibulon ta na karon sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Sini nga gabi, no, sa aton sa nga Christmas around the world di makabanan, ang segment naton bauti maga panglugayawon kita na sa Puerto Rico. Nasakpan man sa Amerika niya. No, sa Puerto Rico ang aton nga international correspondent ra karon si Ma'am Prine Cartera LX. Isa ini makabanan ka isa man ka Ilonggo no, diri sa aton, no, nga ko sa dito gusto taman nga ipa-share, no, sa aton nga matag pramati ang celebration nila dito, no, sa siring Christmas, no, sa nagahilapit sa dito makabanan nga Christmas. She is from Oton District, no, dito sa may abahin sa isa ka banwa, no, sa may probinsya sang Iloilo, no, sa banwa sang Uton. Di abot man ang signal naton dito, pero dito na sa Puerto Rico, no, star makabanan kag trabaho, no, and of course, no, sa aton masaring nga makutan dalon taman ini karon ang aton nga ikaduha nga topiko sa iya ang nagahilapit sa makabanan nga Miss World, no, update naton, no, sa Miss World 2021, no, nga ang pabato sang Pilipinas, no, si Tracy Maureen Perez. Okay daw ginapahayag ati daw siya gid ni ang isa sa mga kwanman, no, isa sa mga nangin close diri makabanan, no, sa kay Perez, no, so sa aton nga tiglawas diri, no, sang no, tiglawas sang pungsod Pilipinas para sa aton sa iya makabanan nga Miss World. No, so nakaupod siya organize, no, sang event kag nagbulig, no, sa kay Miss Philippines Perez. Okay, bad pa karang ma-update nga magasunulod diri makabanan sa aton sa nga palatuntunan, no, aton sa nga pagabutsugan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7. Inyo batan nato sa ring headlines sa ato sa ring pagparambalik, no, ang dugang sa ring mga o kon detalye na sang mga balita, no, diri makabanan sa ato sa ring pagpalagad sa ato sa ring ginpang headlines. Standby, magabalik kita pagkatapos gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong ang akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon, upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang
kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat, Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok.
Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider,
nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, leader nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, leader nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria.
Pabalik na rin sa aton sa ring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time. 34 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7. Standby ka mo dira kay kada mugid sa mga nagapinamangkot no sa pira ka latest nga update sa bagyo. Karon na unahon tala na si Bombo Ansin do Sorilla and then ti maga-connect kita sa aton nga PDRMO sa probinsya. Sa Negros Occidental no pag isa kay Dr. Sifard Gerhardt Gailian. Si Sir Henry Mondigia no from La Union no Ilocos Region. Sige halong ka mo na itong mga taga Bacolod no kay maabot ang bagyo ti ang iya nga mga relatives no from Bago City no ginapahalong niya man. No, so sa probinsya sa Negros Occidental daw kuan di no ang lakas Iliana ti una to ang Kawayan, no, banwa sa Kawayan agyan niya, no, pero do subong do naglisa gamay, do diri na sa Salacasiliana ko no. Oh, so ti balaon ta man ang karona, no? Pero diri sa Bacolod naman ang ginapreparahan naton sa nasilinggoy naton going meeting sang CDRMO, cluster head naton Sir Jobre Vargas, Mayor Bing Nordia, kag mga punong barangays diri sa baysyudad sa Bacolod. Agot sa sini mga preparasyon, no? Diri kita na matuto karon na importante nga ti nakapreparar kita sa sin parabuton nga bagyo. Pero naon tala na sa long line no para atis makabutsog kita karon sige-sige no kay si Bombo Ansin Rosario naka-standby na sa piya ka linya ang vaccination ang extension sa vaccination program national vaccination program sa national government para buwas na i-postpone ko no. O sa ano nga mga rason? Sekta, si Bombo Ansin Rosario sa aton sa ring nga mga kautunan. No, ang interview diri sa aton nga EOC director no si Director M. Ang aton sa ring nga former city councilor no diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod ang pinaka masako no kag pinaka manamo man nga trabaho. Si Director M. Ang. Oh, so di amo ni siya no makabanan basta ti waita pili no ang importante nga makaserbisyo kita sa aton nga mga pumuloy Bacolod noon. Sige, check this time si Bomboan si Rosario sa saring update. Bomboan, may gabi please come in. Bombo Pons, apisar sang Bagyo Odette, ti padayon niya ang vaccination no sang syudad sang Bacolod. Ini ang pagpahayag sa ato ni EOC Executive Director Ang kung sa din kay ina 8 mga vaccination centers ang bukas. Pero ini nga mga hindi ni siya ang supposedly schedule nga bayanihan bakunahan no kay di ba supposedly nationwide dululungan ang schedule March 5 or December 15, 16 and 17. Pero sunod diri sa EOC Executive Director gin-reschedule kay ang announcement nga inaabombo pon salin man ginaya sa national no nga i-reschedule kay apektado kita diri sa Visayas. So i-reschedule na siya sa sa masunod nga semana, Bombo Pons. Pero kita ang ining nagbukas yang mga vaccination centers, amo ni siya ang everyday nga bukas nga vaccination centers. Why man niya pahuway abing Bacolod, Bombo Pons, everyday na iya may vaccination. So meaning, 8 ka mga vaccination centers ang bukas, amo man na buwas kag masunod nga adlaw, iniapisal sa Bagyo Odette, kay mantikon sino lang to yung available nga magkadto sa mga vaccination centers, bukas man niya ang syudad sa Bacolod. Bombo Pons, 20,000 na lang ka mga individual ang tublukan para nga malabot naton ang herd immunity, meaning ang second dose no kaysa 410. Yes, mga mag-alabot ng health jutay na lang. So, let's say matapos mo ning bayanihan, bakunahan, timing gid ni, maka-herd immunity gid kita mo ning ginambal sa Bacolod before Christmas. Kay ang 20,000 ka na. So, kung like, isipon mo everyday, may mapabakuna, especially ang may mapa-second dose, malabot gid ang ginatawag nga herd immunity. Wow. No? So, 20,000 so, na lang gid. Ang first dose, ha? Ang basta maka-second dose. So, basta ang herd immunity, ang ginatumod sina Bombo Pons, ang makumpleto mo gid ang vaccination mo, no? Nga maka-second dose ka gid. Kay kung first dose lang Bombo Pons, naglalapaw na ta, no? Galing kay ang ginapangita, Dria,
second dose, no? Nga lapit na lang 20,000 individuals atong mga naka first dose bombopon sa Oo. district vaccination ginakadtuan so no, sa EXEO sa executive director ginakadtuan lagi niya sa kada barangay, no? Bombopons amo ni ganyang ginahimo subong dire, no? Anyway, tiyan naton bala bombopons ang kabayin sa ato nga interview kay EOC executive director Ang. Yeah, sige, po na nga ito nga vaccination. Wala ta naguntas. Okay. Until bisan buwas kag sa Friday nga do by schedule na nga patyo, we will still open. Okay. Councilor, bali pila ka vaccination center today ang ginbuksan? Today is ang tanan nga malls open. Ang open. Ang sa barangay, wait ha, ang sa barangay, 8 tanan sa vaccination sites ang open, Bomboan. 8 sa O, dala na ang mall. Okay. So, 8. Councilor, bali, as today, ano kadamo? May ara na ta or wala ka? Kung ano sila? Wala pa. Wala ongoing, pare, kasi sa SM, but it's ongoing. Pero, yeah. Pero sa latest, Councilor, ano nakadamo ang mga nabakunahan sa aton? Ano nga kadamo? You mean ang sa aton, ang kabilugan? O kabilugan na naton? 92%. 92% ang aton target. Bali, ang ginatanaw nga kulang is just a little over 20,000. Which nga ginalauman namon nga maubos tagid, malabot tagid na siya kung matapos ang bayanihan, bakunahan nga mag-open dala ang tanan naton ng mga vaccination sites. Okay. Sa mga barangay. Oo. Bali, Councilor, kung sa numero, kundi pila gani ang herd immunity, 400 pila na gani, Councilor? 410,710. 410,710. Amo na subong ang latest nga nabakunahan? Hindi, amo na siya nga aton gina-target. Amo na siya aton gina-target. So, 93% of that ang aton nga nabakunahan. So, ang nabigyan siya na about 7%, doon mo na lang ng aton nga ginatapos, ginalagas. Councilor, naman doon na jutay ang aton nga vaccination centers, kundi last time to do medyo damo-damo. Subong nga amo na kadamo. Anong say subong actually ma-open niya ang damo sa nga vaccinations sa 2021-22 gid. Okay. Kaya nag-reschedule man tamo. So supposed but as I've said, wala man niya gabuhin ang aton gyapon nga vaccinations in terms of lang aton outreach sa mga purok. Sige man tagyapon kahapon ato kami sa Handumanan, sa Progreso Village, ato man kami to sa Granada. So gakadto kami sa mga purok-purok. So hundreds man ato bumbuan ang amon nga mabakunahan. So like yesterday sa amon ng mga purok vaccinations, dako-dako man ang numbers ang kag ina sila tanan bumbuan. Would you believe majority gid sila iya are the first dose nga mga vaccinees. Okay. Okay, first dose vaccine. So mayo ginaiya ang amon nga mga ginahimo nga purok outreach kadto sa mga purok-purok. So of course ang aton vaccine sige man na iya wala na iya untat. Every day sige na iya biyahe sa aton vaccine. Oo. Councilor, i-clarify ko, bali nag-reschedule kita sa aton nga bayanihan, bakunahan. Yes, oo. Nag-reschedule kita tungod na may advisory nga gipapanaog ang NIACF kag ang NBOC, ang National Vaccination Operations Council nagpadala sang advisory na ang Visayas and Mindanao gin-reschedule because of the typhoon. Gin-reschedule to 2021, 22 kay ginatanaw nila base hindi man bla kadto ang mga tao kay siyempre kung gainulan paano sila magwa na. So pero kita ya nagbukas lang gid kita sa kita ya bukas lang gyapon. Oo. Okay. Bukas lang tayo gyapon even if may announcement na gani nga sa buwas maulan, may tudo ang ulan, may bukas gyapon niya tomorrow and Friday.
para sa mga gusto dira magpa-vaccinate yapon, open ang tanan nga mall vaccination site. Oo. Counselor, i-clarify ko, ano yung sa bread ko to counselor nga do nadakpan naman to nga do man nagsulod, fake ila vaccination card or something? Ang nadakpa namon, ang on record yang sa amon dara subungan na refer namon sa City Legal Bumbuan are ang apat nga nagawa trabaho sa isa ka sugar mill. Ato ya confirm nga fake dito, tapos may isa pa gid nga nadugang kahapon nga magbiyahe sa tani, kinanglan niya magpa-issue sang vax-cert kay mabiyahe siya pa Manila. So nagkadto siya sa EOC sa Mascara Hall para magpa-issue sa iyang vax-cert, ma-check fake ang iyang vaccination card. Oh, okay. Oo, so meaning lima na tanan ang do na Yes. Oo, 5. Ay, sa Fred ko, wala ya, counselor. Wala to ya? Wala. Wala ya record. Okay. Oo. Bumupons na batian naton si EOC at Executive Director Emma Ang. So, Yari na mga kauturan naton kay iba niya nga lugar, Bumupons, Abe, naga-cancel gid sila sang vaccination. Ang makolod ya, padayon lang na ya. Kung sino tong available, pwede lang. Although hamba talaga ni, damo nag-aabiso subong Bumupons, no? Bangod sa ang siyudad sa Bacolod, may meeting sila, no? Subong hapon, upod sa alkalde, siyudad sa Bacolod, ang City Disaster Reduction and Management Office, ang iban pa ng mga agencies concerned. Ginahandaan ini siya Bumbupons ang Bagyo Odette, no? Ang Bacolod City Water District nagapaabiso sa sa mga konsumidores nga magtipon kita tubig, no? Kaya hindi kita kasigurado. Ang Seneco nagahambal nga may mga hotlines available kag maghanda kita, no, para sa ning Bagyo Odette. Ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital Bumbupons nag-aabiso on December 7 and 17 sa Friday, bagod din sa Bagyo Odette sa gihapon, wala sang check-up sa outpatient department. Belon talaga awas-awas na dira Bumbupons mo, no, sa outpatient department every morning, puwerte na yang pilahay dira. Anyway, amo ning kabilugan naton nga pagpanghanda sa mga ahensya sang gobyerno naton, like diriya sa aton sa may siyudad sa Bacolod, nahanungod sining gina-expectar naton nga Bagyo Odette nga ginapangamuyuan ta Bumbupons nga sa as expected, di ba makusog, pero kabay pa, no, nga kita mahimo gani mas spare kita, no, nga sa siniyang bagyo. How's that, Bumbupons? Okay, sige. Balaw na karon kay magatuto kita Bumbuan, no, sa mapreparasyon madugang subong kay actually do Friday gini sa morning malabay sa aton di. Correct. Friday, no? That's why nga, ang Corazon Locsin, gambalan sila sa mga OPD, bla-di-blaga, inawas na draga pilila, na relax ka mo, na Monday na tama-resume kay bangod ni sa Bagyo Odette, no? So, muning mga pagpanghanda, subong, no, sa siyudad sa Bacolod, kag sa mga nagkalain-lain ng mga ahensya manaton niya sa gobyerno. No? So, Bumbupons, ini ang update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 46 minutos sa nakaligat sa tak ng alas 7. Di ba sa ato sa liga para tuntunan. Ginauna talang na, no? Kay Tera sa long line, si Bomboan. Di sige, sa vaccination duty na lang, 20 ml na lang, no? Para sa second dose kay ang parameter sa declare sa isa ka LGU, no, isa ka city, province, no, sang herd immunity or what place sina, is second dose. So ang isip naton niya is second dose. So all in all, sa Bacolod City we dapat maka-vaccine kita, no, maka-compete kita sang 420,000, 420,000 ka mga pumuluyo, no, nga mabakunahan. Murang 70% sang overall nga population naton diri sa sudad sa Bacolod nga mga 600,000 ang overall nga population ta. So mga 20,000 ti juta nila every day. So makakuan gani kita no, in a single day sa national vaccination liga ti isa linik adlaw guro nga vaccination day naton. Titinguan ta
bagay para sa mga second dose ina, no? Kag still and counting, no, ang mga magapabakuna para sa first dose. 48 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 diri sa aton sa ringa palatuntunan. Sa this time, i-check natin bumulit, no, sa ilang special com, no, si Dr. C. Gerhard Kailian, kaya daw alang sa kuno sa iyang signal dito, para nga makakuha kita sang pinaka-latest man nga update, no, as of this time sa Sinibagyo. So nasiling ko na, by Friday morning, doon mo ni ko nung paglabay sang bagyo, no, diri sa aton. Actually, malabay malang na di sa aton, kaya hindi niya maglandfall. Ang delikado kung maglandfall. Di ko maglabay, so expect naton ang ilang ang dala sini nga ulan, no? Nga amo ning ang paluntad sang pagbaha. Ilabi na gid diri sa baybayin isang syudad isang Bacolod, no? So subong palangadaan ti preparar na kita ang mga barangay, coastal barangays or ining mga lugar diri sa may syudad sa Bacolod nga masami nga ginabaha, no? So tihalin pa kita kahapon or since Monday pa gani, no? Nga parugyan naton sa aton sa ring nga makauturan, no? Nga kuan gid, no, mag-aligmat o kag bantayan tagid. Luwas ka bantayan, preparahan ta, no? Ang ini paglabay, no, ni Bagyo Odette. Diri karon sa aton sa bahin sang area sa Western Visayas. Kayo, halos kalabanan, no, sa Dimakaban, Bilog Negros Island, no, gipadalom sa signal number 1. So, automatic, basta signal number 1, ang pag-asa, ang Philippine Coast Guard ta, nag-akuan na ni, no, nag-aabiso na, kag mismo patuman na, nga, kuan no, nang wagi na biyahe, basta signal number 1, no, so, bisan no pa nakalain, sang tiyempo, dakway kita signal, tuloy ang biyahe. Kay na, so sang gipadalom ang Negros Island, no, sa signal number 1, Negros Occidental, automatic kansilado ang biyahe. Sa mga fast sa kayan pandagat, yan aton, no? So mo dito sa Lilo. Ang Lilo, sigin pedalo man, no, sa signal number 1, no, ang syudad sang Iloilo. Syudad kag probinsya sang Iloilo. No, so sa aton man sa ring nga mga taga Parmati, so mo importante man, no, kay damo gid pamangkot. No, sang sa pinaka-latest nga update din na kuno ang bagyo. Si Bagyo Odette. No, so kay amo ning ginapreprahan ta bisan pa nga hindi maglandfall diri sa aton pero according sa mga report na baton tang dala sini nga ulan, no, perti ka damo, no, ang dala sini nga ulan. No, so ang aton iya makabanan, no, naman ang sini nga mapalinton ta, no. So daw gulpiada nga kuan gali ko, no, lisa, no, sa una sa kahapon tingaton nga kuan daw ara sa kawayan kuno ni malabay mo. Anay isang ulihi, no, sa ding adlaw do may update kita mga kabran nga daw ara na kuno sa bahin sang kuan sa bahin sang Alacaseliana, no. So anyway, naga-communicate magita sa kay Mayor Romayla Nicor ang limutan para nga i-check ta ang pinaka-latest man nga kuandrea, no, nga preparasyon dito sa bansang Lacaseliana. Speaking sang banwa sa Lacaseliana, kuan si more on mountainous kuan, no, more on mountainous barangays na di, no, ang banwa sa Lacaseliana. Ari sa pekrin niya sa Dr. C. Gerhard Kailian ato sa DPD head sa pinaka-latest nga update naton sa Sinibagyo. Doc, may gabi si mo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Yes, Bombo Ponce, may gabi isa talantat pala mati isang Bombo Radio. Yes, Doc. Anong pinaka-latest nga update sa bong sa Sinibagyo Odette, Doc? Okay, ang latest update natin, Tropical Cyclone Bulletin number 4 para kay Typhoon Odette. Si Typhoon Odette further intensify siya, no? Moving northwestward over Philippine Sea. So ang set of duration Typhoon Odette mga gina-estimate ka din palaban sa ating Fransa sa 485 kilometers east of Natuan, Surigao. Coordinate 9.9 degrees north, 130.7 degrees. May intensity o kung nakabasigay, maximum sustained wind 130 km per hour.
kag may mga dust or may arash na bulyad 160 liters per hour. Ang atong subong central pressure o barometric pressure niya yapon sa 970 hectopascal. Ang present movement niya nagapadugan niya siya westward, northwestward at 25 kilometers per hour. Iya siningas wind ginabanabana nag-extend outward up to 40 kilometers near the center. So ang ating forecast position ng ating bagyo na si Odette, no? Bas alas 2 dahon, para siya 9.6 kilometers degree, no? Kagara sa 1.6 degree, Doc? degree. Doc? Sa 340 kilometers sa Surigao del Norte. Hindi nga sining sustained wind is 140 ang banaban sa ating pag-asa. So after that, ang nagpuan is so ng December 18, no, 2021 sa Buwas, sa 21 degrees north, 126.1 degrees east, no, over the coastal waters ang Santa Monica, Surigao del Norte. Mamayar na maximum sustained wind, no, na 155 kilometers per hour or strength na niya. So ang diri, no, after 36 hours, no, alas 2 ng tagahon, no, 7 December, no, yara siya sa 22 degrees north, 122.9 degrees east in the vicinity of Binalbagan Occidental. Mayara sa maximum sustained wind na 130 kilometers per hour. Ang atong signal number 2 in southern portion of Samar, sa southern portion of Samar, no, ang southern portion and central southern portion ng Leyte, Camotes Island and eastern portion of Bohol, no. Samtang sa Mindanao, sa Surigao del Norte, Surigao del Sur, Nagat Island, Luzon del Sur, Luzon del Norte, northeastern portion ng Bukidnon, at eastern portion sa Misamis at ang Camiguin Island. Santa tropical cyclone wind signal number 1 sa Luzon, sa Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Masbate, including Ticao, Cadburias Island, the southern portion ng Quezon, ang Marinduque, Linglon, ang central portion sa Oriental Mindoro, central portion sa Occidental Mindoro, at ang northern portion sa Palawan. Sa Visayas, ang signal number 1 ginapataka sa northern Samar, of eastern Samar, west of Samar, Biliran, west of Leyte, west of Bohol, Cebu, Siquijor, Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Iloilo, Antique, Capiz, and Samtang sa Mindanao, northern portion of Davao Oriental, northern portion of Davao del Oeste, northern portion of Davao del Norte, ang northwestern central portion of Luzon, west of Misamis Oriental, Misamis Occidental, northern portion sa Lanao del Norte. Ang northern portion ng Zamboanga del Sur, ang northwestern portion ng Zamboanga del Norte, ang northern portion ng Lanao del Sur, ang yara mga signal number 1. So amoy na ang tunggal sa aton nga tropical signal subong, ang tropical cyclone bulletin number 4, no. Ito maabot na ang cyclone bulletin number 5, no, alas 8 sa subong gabi. Malain naman ito. Okay. Ito ang aton nga signal doon na piktuhan naman temprano pasang bagyo do. Anyway, so bali to be exact, Doc, no, by Friday morning an oras gid, no, nga malabay din sa aton, Doc. Okay, sa subong nga pagbana sa Friday evening, alas 2 gahon. Ano oras? Alas 2 ang kagahon. Alas 2. Wow, kagahon gid. Yes, pero ano pa niya, ma-change pa siguro. Ito na doon ang ating next na bulletin sa pag-asa, parte sa na pag-dilig.
Okay. No, so hindi na ginatukan naton kahapon is kawayan, no? Subong daw la Kasilyana naman. Oo. Yung nga ba, hanggang hapon, binalbaga naman. Binalbaga naman subong hapon. Yes, oo. Okay, no? Sige, anyway, sa binalbagan, lito naman to sa binalbagan, ano? So, when they say binalbagan, more on coastal barangay, sini sila dito, Doc? Yes, so, by 36 hours, yung sa aton na pag-asa. Oo. Okay. Kay na sa interview sa imo, so far do preparado naman ang aton sa nga mga tagsa ka mga local DRMOs naton, both sa municipality kay sa city naton, sa Bilog Negros Occidental kay ang Negros Occidental tigipedalong ni Governor Lacson sa red alert. Yes, rapid alert status and ang tanan ng mga city and municipal ang DRM council, DRM officers ginataga ng red alert system, and we have to prepare for the incoming storm. Nag-conduct na sila sa pagpapamili sa meeting, no? Sa disaster risk assessment ng ilang mga banwa kansukan. Okay. Doc, no, ano kadugay o kung ano kadamo ayan ang ina-expect naton nga ulan sini? Ang iyasip ng pag-asa no sa mga ulan na binabana-bana ang yarap sa heavy to intense, no, and then torrential rain. But then arap pa siya sa tanmo, arap pa siya sa dagat. So nagpo natin ang mga na pag-asa. At ang aton mga monitoring ng aton na mga diri sa probinsya kag dito man sa mga rain gauges outside ng probinsya. So sa mga local area nila, no, I think may mga preparation naman sila, let's say ang mga food packs, no, just in case, no, ready na tanan. Yes, nag-meeting naman ko ni Kadino, no. For this sa tanan ng mga information, kag pag-check sila preparedness ng mga LGC, no, naghahanda naman ng mga SR, no, search and rescue teams, no, ang ilang mga encourage na mag-CMT evacuation ng flood-prone areas nila. So, iban subong na nag-prepare na sila ng mga evacuation plans, evacuation centers, no, na pwede i-prepare para magsulog ng mission na si Odette, no, preparado ang ating probinsya. Sige, anyway, Doc, no, pero bastante naman ang maparugyan naton, gan sini kay siling tagani, mayon yung bagyo kay ti mapreparahan ta kumpara sa iban nga mga calamities naton. Yes, bombo po. Please mo harap kita ni daw nga pag-prepare pag may warning sa pag-abot niyo. Okay. Sige, Doc, thank you guys sa saring time kag may gabi sa imo. Yes, again, let us pray pag pangamugo and be proactive. Salamat gid bombo po kag sa kalang sa ating Governor niyo kung Lacson ngayong gabi sa tanin para isang bukborad. Okay. Sige, salamat kay Dr. Seyfard Gerhard Kailyan. No, ang ato sa ring PDMPD head, no, sa probinsya sa Negros Occidental. So gin-update lang ano. Ang pinaka-latest nga weather bulletin, no, kay na alas 5 sang hapon, kay karon alas 11 takna karon sa gabi kuan man aton ini, no, kwanta man, no, pagwa liwat, no, latest weather bulletin, no, dari karon sa aton yung makabay regard sa sering Bagyo Odette. Oras sa Bomboradio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa takna alas 8. Lumay luba ti una kawayan agyan niya tapos sa Kasilyana naman subong binalbagan naman. No, so sinong mayor sa binalbagan? Do hindi man tagani kabati sang mayor da, no? Mayor Alejandro Mirasol. Sang binalbagan tanan mga preparasyon dira mayor sa sining pahayag, no, sang aton kuan, no, sang aton yang PD RRMO nga ti dira naman kuno magalabay sa inyo.
sa Biyernes ang kagahon, ti alas 2 no, sang kagahon. Inspektor ng tabuas, basi magbubo ang ulan, so may mga preparasyon na kita dapat, no? Nga ginahikot as of this time. Sige, balikan nato na karon dugang ma-update yung mga kabran sa siring Baguio Odette. 5 minutos sa kaligat sa tak ng alas 7 diri sa aton siring palatuntunan sa zona libre. Sige, malito na kita iya mga kabran, no? Sa aton siring segment ang Christmas Around the World, no? Diri sa aton siring pangalagat. Subong nga gabi, nakaschedule kita dito sa may bahinsang Puerto Rico. No, nakaschedule kita ito mga kabran sa bahinsang Puerto Rico. Ara na nga aton nga link bumulit, no? Na hatag na. So, sige, balikan nato na karon yung mga kabran kay manging kaupod ta, no? Dito karon yung mga kabran sa Puerto Rico si Ma'am Prine, no? Para sa aton nga Christmas Around the World. Pinaka-latest kapag update naton sa hiwaton, no, nga Miss World 2021, no? So ano ang mga ekspektasyon yung makabran sa mga Filipino, no, dito man sa bayan sa Puerto Rico nga mo na mangin venue, no, sa aton sa Miss World 2021. Si Tracy Maureen Perez, no, ato sa Tigrawas, isang pungsod Pilipinas. Karon naton karon mga kabaran, no, hatag kita na pila ka mga pahanumdom. Pagbalik naton, no, tutok kita mga kabaran diri sa ato sa palatuntunan. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo!
Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod nga pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko kag ang inyo pagsaulog sang Paradyo Bombo! Okay, pabalik na rin sa aton sa ring nga pagpalagan. 10 minuto sa kaligid sa tak na kalas 8 sa gabi. Ari na sa piyakalinya si Mom Prine. Aton sa ring Bombo International Correspondent, no? Rektamente sa bahinsang Puerto Rico. Naka-schedule kita karon sa Puerto Rico para sa aton sa ring Christmas Around the World segment, no? Subong nga gabi diri sa aton sa ring palatuntunan. Sige, aring jutay nga background, no? Sang Puerto Rico, diri sa aton sa ring nga pangalagad. Stand by! Okay. Sige, dali lang gid, ara na. Sige, liwat to be bumulit, no? Take 2. Stand by. Ara padang aton nga ano? Nga ang aton nga special ang feature ta. Sige, may OBB kita da, di ba? Okay, stand by, no? 11 minutos na ang nakaligad. Magapang lugayawan naman kita sa isa ka Caribbean island nga amo ang Puerto Rico nga opisyal nga gintawag Commonwealth of Puerto Rico nga yara na hamtang sa Caribbean Sea kag malapit sa southwestern part sang Miami, Florida sa Estados Unidos. Ang Puerto Rico ang may capital city nga San Juan kag ang mga Puerto Ricans diri ang nagadamo sa 3.2 ka milyon. Kag bangod nga ang Puerto Rico ay isa ini ka isla nga makabig unincorporated territory sa United States of America. Ini sila ang ginapamunan mismo ni US President Joe Biden kag ang gobernador nga si Pedro Pierluisi. Paano naman magtinamyawan na isang malipayon nga Pasko ang mga Puerto Ricans sa ilang official language nga Spanish? Of course, masami ini mabatian bisan sa mga ambahanon. Feliz Navidad! Feliz Navidad! Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Well, agad aton tol-iron kung paano magsaulog sang Pasko ang mga Puerto Ricans. Yari ang Bombo International Correspondent na gikan mismo dito sa Puerto Rico, Ma'am Prine Cartera Elec. Piyakalinya si Ma'am Prine, live and direct sa Puerto Rico. Ma'am Prine, good evening sa imo, live dari sa Bombo Radio Bacolod. Good evening from the Philippines and good morning dyan sa inyo, no? Sa Puerto Rico. Ma'am Prine, this is Bombo Pons. Hello, Bombo Pons, mayong aga sa tandri sa mga taga Puerto Rico kung nagapamati ka mo, kag mayong gabi man sa tanan naton nga mga kauturan dira sa may Bacolod kag sa mga tanan nga nagapamati. Hello. Yes. Originally si Ma'am Prime, she is from Oton, no? Sa Lilo. Anyway, ma'am, abot man ang signal namon dito sa 630 kHz kag sa Facebook, Facebook around the world man ni. No, aton nga signal kag sa YouTube, no? Anyway, Ma'am Prime, thank you gid sa sining opportunity, no? Ginhatag diri sa Bombo Radio Bacolod to share sa aton nga mga listeners diri. Goro, unahon na to, no? So nagalapit ng Pasko, 10 days more to go, Christmas na. So ay bulon ta abi, Ma'am Prine, dira ang mga aktibidades man, no, sa mga taga Puerto Ricans sa sining nagalapit nga Christmas. Pwede mo ma-share, Ma'am Prine?
Sige. Diri sa Puerto Rico, as far as I know, laba man sila mag-celebrate ng Christmas. But ang ilang Christmas, usually, nag-uumpisa after na sang Thanksgiving. Damo, na kami nakita nga, like mga Halloween pa lang, may nag-put up naman sang mga Christmas decors and Christmas lights. But I think ang nabalaan ko kag sa nakasugid sa akon after Thanksgiving dila pagid sila yung mas nagapabongga pagid sang ilang nga mga celebrations. Okay. So majority diri sa Puerto Rico Catholic man, so damo man diri Catholic churches. Ang ilag di nga nakita ko nga tradisyon nga something unique gid is ang ilang nga paranda. Ang paranda it is like a musical band nga I think nagatukar na bisan diin lang. Okay. May ara nga nagatukar sa mall, may ara nga sa mga streets, may ara nga pamalay-balay sa aton pa do sort of caroling nila. But it's kind of band gid saya, hindi lang siya nga isa ka tawo, duwa ka tawo, band gid na. So tabag nila paranda. Tapos ang ila diri nga like eksakto to kagina no ang greetings nila for Christmas ang mga usual Feliz Navidad amo nang ginahambal nila siguro damo man sa ato na familiar Yes. sa amos Common na. ang common na diri tapos ang ila nga like sa aton sa Pilipinas usually ang gift giving ta 25 kay Christmas ga exchange gift no. Ang nabalaan ko sa ila diri hindi yet 25 ang gift giving. It's like a little bit extended sa January, which is the Three Kings. Like normally, ang Three Kings nila nga celebration na next year will fall on January 6, dedicated gina usually sa kids. Kung sa aton sa Pinas, adult, young and old, ga-exchange gift. But ang ilang nga January 6 na ginatawag nilang Three Kings Day, do culture gina nila para sa mga kabataan. May nakasugid sa akon nga ang ila ko na postumbre like night before sa January 5 ang mga bata gina-encourage na nga magbutang sang isa ka box nabutangan nila mga grass kag tubig kag sort of i-offer nila somewhere. So sa aton do parang Santa Claus sa Christmas Day nga cookies and milk. So instead of amo na ang ilang kultura ilaya grass and water, pwede put it somewhere else. And then the following morning, kids would expect to have something in return, which is a gift from the Three Kings. Amo na ang unique diri sa Puerto Rico nga celebrations. And since yun nga Christmas, ang na-observe gid namon, very colorful man ang mga taga Puerto Rico mag-celebrate sang ilang nga Christmas. Wow. Kung kita may mga paparol and Christmas lights, sila may ara man ilaya ang na-experience na namon diri so far. Subong pa lang mga weeks no nga na-experience ang family ko. Christmas boat parade. So special gito sa amon kay ang pag-describe ko may maara sila nga mga sailboat or nga gina-decorate nila with lights tapos may ara nga mga music. So for one, ang gina-admire ko gid sa mga Puerto Rican ang love gid nila sa music. Everywhere you go, especially this Christmas season, ara gid ya ang ilang nga Christmas nga music nga very particular kay manotice mo. Hindi ko sure kung ano ang title sang song, but once it is being played, tanan-tanan sila yaga chorus. Sabi ko, tanan sila kabalo para not a single person hindi kabalo sa amo na sort of song. Tapos they celebrate it with too much conviction and their love for their country. Nga bisan Christmas ang ila ginawagayway bandera ya sang Puerto Rico, which is grabe ang ilagid nga pagpalangga sa ilang country nga even sa kind of celebration nga sa aton, di ba parang religious ni siya in that aspect. Sa ilaya wherever bisan ano nga klase nga celebration, they would always wave their Puerto Rican flag and be proud of their culture. So isa to no ang Christmas boat parade. Ang isa pa gid sa iban nga mga towns diri sa Puerto Rico, para sa aton, nagadecorate man sila sang ilang mga town halls and plazas. So I think para sa akon feeling ko do it's a Spanish culture, it's a thing sa Spanish influence maybe. Yeah. I'm not so sure, I could be wrong. Plaza nila decorated with too much lights, very bright, very lovely, very lively. Pareho man sa aton. So kung ang akon nga feel
since ang Bacolod kag Iloilo parang amo manan at home ka diri sa Puerto Rico sa amo nila nga tradition. And then ang unique pagid so amo na to na 1, 2 and 3 ang unique pagid sa ila is ang parade of cars. Ang ila nga mga cars diri gina-decorate nila lights. Grabe no. And then they would parade sa streets. Usually makita mo sa Old San Juan during nighttime sometimes they could be loud kay may as usual music ginagyapon bisan parada lang na sa mga salakyan may music gid sila gapon na ginadala. So and also ang pinakanami diri Christmas concerts. Na-experience namon diri sa Puerto Rico, free ang ila Christmas concert outdoors. I'm not sure if it's because ng pandemic nga outdoors ang setting, but nakita ko sa mga pages sa mga hotels, sa ilang mga announcements, almost tanan nga mga hotel may ara schedule nga musical concert. So they are fond of music too much that everywhere you go, mabatian mo gid, ma-feel mo gid ya ang Christmas through those kinds of tradition. And daw Pinoy man sila, after Thanksgiving, ang mall hindi mo na mahadlok ka na magkadto sa mall. So before sang Thanksgiving, para pa isa-isa lang, hindi gawa damo tao. So after Thanksgiving, since Christmas season, packed naman ng ilang nga mall. So very typical, I think, very para sa ako, do Pinoy gid nga kultura. So it's something wonderful to share nga even amo ni kalayo ang Puerto Rico halfway around the world, mahambal mga comfortable, very warm and very similar gid sa Pilipinas. O gani. Ati mo nang ginasiling nga since nga nag-drop ikaw dira sa Puerto Rico, do hindi ka man mamingaw, hindi ka mamagluya no sa time sa Christmas kay do way gid sang kinalain, way gid sang kuan ma'am no, pareho sa celebration man naton diri sa Pilipinas, no? May mga paroles man na, ma'am, lanterns, I forgot to ngay ginasukbit sa mga balay mention, or gina-decorate sa mga public places. not specifically parol na star in shape, but they have Christmas decoration, lighted Christmas decoration sa mga poste, sa mga lights nila, sa mga streets. So amo man na hindi lang siya star shape nga parol for us nga amo na no, pero may ara sila Christmas decorations na lighted along the streets, especially sa parks. Wherever you go, sa bisan diin nga park, so far sa nakita ko, may ara gid nga Christmas lights nga set up. Grabe. And I forgot to mention nga may lechon man diri Bombopon. Okay. Ang paborito sa mga Pilipino. Oo, ang isa man naka-highlight ang ila nga celebration. So, it's not new to them. So, di ba, ma-feel mo gid nga, may lechon. Possible gid nga makatilaw man kami lechon sa Pasko, kay diri sa Puerto Rico may ara man sila nga version sang lechon. Okay. Then siya namit ikumpara dire sa aton sa Pilipinas, abi ma'am? I-update ko kamo once makatilaw ako, kay so far wala pa ako katapak sa lugar nga dira gid nga lechonera or lechon gid nga town hambal nila. So update ko kamo, I promise. Mo gani. Depende man ako sa mga panakot ang aton di kadamo. Butangan dahon sang saging, butangan sang tanglad, butangan sang batuan, sang kamatis, tanan na lang no, kag timplahon, para nga magnanam ang lechon. Yes, and to be honest, ang dish sang Puerto Rico, ano siya, very flavorful. So when you come to Puerto Rico, kung may ara man nga mga kababayan nga magkadto diri sa Puerto Rico, expect kamo sang surprises, ang gastronomical experience niyo sa Puerto Rico, kay it would be one of a kind also. Wow, dugang gutom ko ba? Dumanyapon kaliwat. Sa nga lechon. Anyway, tiyan mo siya, at least no, may ara man kami na balaan sa inyo no sa Puerto Rico sa bunga gina kung sa dinti nagastay ikaw sa nga Christmas no. So 10 days na lang no. Do you have a kids no? Nga naga-enjoy gid no during our kids time, younger times naton. Ma'am, siyempre ga-enjoy gid ka basta Christmas mo. Oo, I have 2 kids with me, an 8-year-old, tsaka almost 3 years old. So, enjoy gid sila for the fact nga
ang mga entertainment diri for kids normally free gid na kay it's either ara sa plaza, you would see Santa Claus nga nagaparade lang sa street. No, we had even as this wonderful encounter nga si Santa Claus ya ala lang sa truck, nagpundo lang yan sa tubang namon tungod may stoplight beside the plaza, and you get the chance to take pictures and hold hands with Santa. You know, kung bata ka, no, makakita ka Santa Claus ka, ibagid na iya sang feeling mo nga, ibagid na kind of feeling nga ma-feel sa bata kung may tawag ni makita si Santa. And of course, they would always be delighted to go outside kay ang tiyempo diri tugnaw na, so nagaran na kami mga 25, 26 early morning, no. It would even go colder sa mga January, February nga part. So magwa ka breezy na and cold. So though I think sa aton dira amo man, no, bugnaw, mabulubugnaw Yes. naman siguro ang panahon. So that's what they get to enjoy man diri sa Puerto Rico. Wow, sige. Anyway, advance Merry Christmas sa inyo dira, Ma'am Prine, no? Nagalapit na lang this coming December 25, no? So do advance kami diri, no, diri sa aton sa Pilipinas. So bago lang nagkwanda sa inyo, nag Wednesday. Yes, bali 12 hours kid to be exact. So pa lang diri sa amon 8:24 in the morning. Okay. Sige, anyway, ma'am, ari, no? Isa man sa mga interesante ini. Nagalapit na aton nga Miss World Coronation Night dira sa Puerto Rico man mismo. Aton kandidata representante sa Pilipinas, Tracy Maureen Perez. Kay bilig mo daw ikaw sa mga nag-kaupod sa pag-organize sa activities niya dira. So anong inyong panghimulso na dira subong ma'am sa nagalapit nga Miss World 2021? Actually, we are one day before sa finals night, and sa subong very strict gid sila tungod sa mga circumstances nga wala na mo na expect nga yesterday lang din announce. So there are ang mga kandidata nasa strict bubble gid subong. So sang Monday nag-abot ang iya nga manager and along with other friends, no. Pero they didn't have a chance to meet Miss Tracy sa Hyatt Grand Reserve purely because grabe gid sila ka strict sini until tomorrow kay may mga tawag sini may circumstances nga natabo. But with regards to tawag sini gani sa pag-organize ng iya pag-abot, it's just so happen nga there are few of us na diri sa metro sa San Juan mismo. But there are a lot of Filipinos man nga mga kababayan ta diri nga nagabinuligay to be honest, no. So may ara kami diri nga page nga kababayan in Puerto Rico wherein we get to discuss about to ang arrival ni Miss Tracy sang November 21, and we were so lucky nga tawag sina gani naka-meet kami and naka-welcome kay Miss Tracy. And in return, no, siya man, sobrang na-touch man siya. Kaya wala siya nag-expect nga. At some point, may Pilipino man gali sa Puerto Rico. Kung isipon natin, layo-layo, no? Pag-isla siya sa dalom sang Caribbean, to that effect. So, amo na, nagsugat ka group of Filipinos, nagsugat sa iya sang November 21. And then, the rest of it happened, no? Whenever si Miss Tracy may mga kinanglanon or may mga concern siya, we see to it, our group sees to it, na kababayan sees to it that we provide her whatever it is that she needed, and we make sure nga mas komportable si Queen Tracy. So she's performing very well. Damo gid sila activities, no. Naglagaw sila sa Old San Juan. They went to a lot of museums. I think they had one night nga nag-socialize sila in La Marcata, which is a famous Mandarin nga restaurant or tourist nga place to visit. Then I think they also went to El Yunque, which is a rainforest, famous man nga rainforest diri sa Puerto Rico. So our Miss World Philippines, Miss Tracy Perez, had is one lucky girl to have experienced all of this in just a short span of time, and we are very proud sa iya nga mga performance kay as of this time she bagged two of the most pinaka-importante nga award. So she won the head-to-head challenge, one of the winners ng head-to-head challenge. And I think 2 days ago it was announced that she's also
one of the finalists. She was selected as one of the finalists sa Beauty with a Purpose. And sa iya nga Instagram account, na-share niya nga ang iya nga Beauty with a Purpose project, which is related to supporting single mothers, will be supported sa Miss World organization, and pasalamat kid siya sa tanan nga naga-suporta to make these things possible, kay dedicated ni sa iya nga late mother. So I think yesterday and today puro lang ni sila siguro rehearsals. Yesterday nasa Coliseo sila with one of the hosts, Mr. Peter Andre. Sa Instagram nakita ko may ara sila mga pictures and bonding together. So expected nga today would be a very busy day for the girls, kay buwas na ang finals night. So buwas naman sa finals night, may ara nga group of Filipinos that would be there present mismo sa event to support her, and we are all excited sa finals night gid, and to see we've been praying for good results, kag kabay pa nga updan man kami sa pag-support and mag-pray nga this time around we will get the Blue Crown, second Blue Crown para sa Pilipinas. Okay. No, so ano nga particular place ini ma'am ang venue na dira no sa Puerto Rico, and officially what time? Diri sa Puerto Rico, mag-start siya 7 o'clock in the evening, so that would mean 7 a.m. sa Pilipinas. Kag ang venue would be Jose Miguel Agrelot Coliseum of Puerto Rico sa may San Juan. Okay, so ti paano sa audience mapasugtan ang mga audience ang makasulod sa sininga Coliseum, or may limit? Wala sila sang limit, no, kay diri sa Puerto Rico somehow though almost back to normal na diri. May mga limitations lang sila with regards to indoor nga activities. I cannot discuss in details, but Miss World will push through. But ang ilagid nga strict rule is all audience should be fully vaccinated and masks should be worn at all times. So among gid lang na ilang very strict rule was, which is to protect man everybody. It is highly acceptable and highly understood why nga amo nang ilagid na implement. So may mga kakilala kami nga hindi pa fully vaccinated as of this time, so they have to follow. So unfortunately, some of our friends can't be there for the event. But strict gid ang Puerto Rico and its organization to impose such protocols. Okay, no? So anyway, para nga at least mangin safe man no ang tanan dira, no? So tiyan mo na siya, no? Nakitaan naman ang mga qualities din, no? To be the next Miss World 2021, no? Sakay sa aton nga kandidata sakay Tracy Maureen Perez, no? Ma'am. So bantayan naton ini anyway basi kon makakuha kami da update sa imo tomorrow or Friday na niguro sa amon, no? Sa Friday, aton. that would mean Friday morning sa inyo Bombopon. Yes, makabalik kami da tawag sa imo to give some updates man sini ano. So sa mga preliminaries, I don't think kung may preliminaries man ang Miss World. So guro nag-excel man dira ang Pilipinas. Yes, amo to ang isa sa mga na-mention ko, no, ang head-to-head challenge nga nadag-an niya. And then ang isa is Beauty with a Purpose, which sa nabalaan ko isa sa mga big kag pinaka-importante nga challenges niya, no. Ang sa mga picture shown sa aton subong, amo na ang nakuha namon sang top model nila nga challenge nga kung sa diin nagdaog si Miss Cote d'Ivoire. So sa tuod-tuod lang sang time man naglantaw kami, there are all beautiful and kanami gid sang ilang nga present sa amo na nga event. We are so lucky nga it was announced nga free and I mean open to public, kay ang nawala ko for quite some time hindi na pwede maka-experience ang public sang top model nga challenge nila. So it's just so happen that this time around open nila sa public and it's free, so that's why nga nakasulod kami kag naka-take chance nga ma-experience nga muna. So amazing, it was an amazing experience kay makita mo ang culture sang iba-lain nga country, no, the way they dress,
no sa ila nga gin-feature sa international nga mga gowns, and ma-amaze ka gid on how well and how beautiful these ladies performed that night. Okay, what good experience man nimo dira, no? Sa pag-upod, no, sa kay sa representante sang Pilipinas, ma'am, no? So balaw ka sa mga pageant ang Pilipinas, kung hindi mag-intra mo na siling nila, kaluya mo, especially in Miss World, Miss Universe, di ba, ma'am? That is true. Kay kakaiba, unique gid ya ang Pinoy nga pageant fans. Kanami sang support sa mga Filipinos all over the world, sa aton nga mga ladies nga naga-strive man hard and nagahimo sang ila best nga ma-represent ang country the best way they can. Okay, sige. So anyway, okay man, no? Ang aton nga estimate is 10 minutes nga interview. Doon naglawig makita anyway. Thank you, good ma'am, for sharing, no? Sang sining mga events na, no? Sa aton matag permit diri sa Bombo Radio Bacolod kag sa bilog nga was service sa Ayas, no? Diri sa Region 6. Lastly, ma'am, basit may mga greetings ikaw. Anyway, tilabot man ta ko diin anywhere sa bilog nga kalibutan. Ma'am Prime? Yeah, first and foremost, ginagreet ko gid ang aton nga mga kababayan diri sa Puerto Rico sa ilang community nga naga-support kid sa Subo, especially sa Subo nga tinion, no, sa Miss World Week naton nga ginatawag. And then ginakamusta ko man ang amon mga kapamilya dira sa Bacolod kag sa Oton kag sa elsewhere sa Iloilo, and sa tanan man nga nagapalamati wherever you are. Hope nga maging malipayon ang inyong holidays kag maging safe ang inyong pag-celebrate sini nga holiday season. Thank you. Sige, Ma'am Prime, thank you so much kag good evening from the Philippines. Good evening. Okay. Salamat. No, sige, si Ma'am Prime Cartira Alex. Ato sa ring Bomba International Correspondent live and direct sa Puerto Rico. Pag naton sa Christmas Around the World segmenta. Kag siyempre pa-update sa Miss World 2021 o Friday morning diri sa aton, no? So nagabinagyo gali sa aton di sa Biyernes, pero ma-cover kita Japon, no, sa Miss World pageant or finals night sa Biyernes ang aga. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Okay, 35 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8. Andri sa aton sa ringa palatuntunan sa Zona Libre. Hoy, may winner pa kita sa aton sa ringa 1-2 panalo part 20. Promo sa Star FM kag Bombo Radio. Boss, sino yan, no? Maswerte nga dili jo winner ta. Nga gabi diri sa aton sa ringa pagpanagad, no? So padayon pa ang aton nga pagpanagtag sa mga papremyo sa aton sa ringa matag pamalasakop. Stand by. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa maswerte nga Dili Joe winner nagagamit sa proof of purchase Solvers 1, game verify sa aton sa ring FDA representative. Wow, swak na swak. Wala gid problema, no? Ang iya sa ring entry makababolito kita na sa norte or sa sur kita sur. No, kaporson sa ato sa ring probinsya sa Negros Occidental, tension dira sa taga Bago City, no? Particularmente sa barangay Pacol, Bago City. Grabe mga taga-Bago, no? Paladaog ang mga taga-Bago sa aton nga promo. Automatic makabato na sa 500 pesos sa cash kag 650 pesos, no? Nga worth ang gift pack. Kabukusan 1,150 pesos ang premyo nga madala niya pa uli. Congratulations gid sa kay Edena Carbos. Edena Carbos sa barangay Pacol, Bago City, ma'am, on or before 8 o'clock ba sa aga. Dapat ari ka na diri sa istasyon sa Bombo Radio, no? Halong kay nagaulan, dalagit proteksyon sa lawasta para mag-claim sa imo nga premyo. Ari na dia, ang premyo mo sa istasyon sa Bombo Radio, Ma'am Edina Carbos, sa barangay Pacol, Bago City. Congratulations. 38 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. At na sa ato sa ring pagpalagad. Sige, the time check ta si Bombo Dines Rubica, diretso anta bumulit. Ang iya sa ring report, no? Dari sa aton sa ring pagpalagad, dari man sa aton nga palatuntunan.
nagapag-greet na si Sir Efren Marquino sang Merry Christmas. No, diri makabaran sa aton sa ring mga at the same time sa aton sa ring mga kabombo, no? Si Eloni Ebon Acol Cañada, araman day Darlene Grace Castillon. No, thank you gid Ma'am Gian Tahom Siason. Thank you gid no sa pag kuan niya dira, no, pag sulod nyo sa aton nga Facebook Live, no, diri sa aton nga palatuntunan. Sa kay Ma'am Gina Livingstone dira sa Barangay Alangilan, no, Ma'am Ami kag Toto Romel Nalagon sa bahin sa Barangay Villamonte. Tulog na negoro si Choy Mariano man diri no, si Presa Dulos da kag sinini labasan. Thank you gid. Okay, sige, no? Ang report ni Bombo Dennis Rubica, mabalita sa Negros Occidental Provincial Capitol. Ang aton nga Provincial Administration Center bala, no? O kon PAC, so ano mga plano sini, no? Sa bahin sang tawag sini gani, no? Sa bahin sang aton nga opisina sang Kapitolyo kaniba una gayon paeg naton nga tiga silo ini dito sa may bahin sang surad sang Talisay ang administration offices naton, no, sang Kapitolyo Provincial. Kay may bag-o kita nga provincial accountant subong sa bahin sang probinsya sang Negros Occidental. No, so bagong aton tong provincial accountant, no, to lipat lang ko so may kaso ini ko nag-retire aton provincial accountant, no. Doon man may mga issue man galino hindi ko gid ma-recall, no. Sige lang. Base ma-recall ni Bombo Dennis ni ang ining issue da ligad sa Provincial Accountant Office. No? Okay na si Bombo Dennis Rubica, no, sa mga balita sa Negros Occidental Provincial Capital. Bombo Dennis, may gabi please come in. Bombo po sa pila nato niya ka mga balita sa Kapitulo Provincial. Kita na una sa sining aton blang pag silo sa aton sining bagong Provincial Administration Center ning PAC naton bla. Bombo po sa kiti do kadugay na ni matapos ang tuig 2021. Wala pagyapon kita magkasaylo kasi plano si Bumpons dito ni saylo sa Dutak man, no? Oo, sa probinsya. Iway pa man to saylo nga may building na to, aw? Why pa man kay ang plano si Bumpons mapatindog dya bago nga building mo. Okay. Di ba? Ang original sining plano kuti dinita na ibutang gid sa likod na lang, no? Sining old naton nga Provincial Administration Center di sa may tubangan bada sang NBI ang gate dira sa may old naton nga provincial DLG office dali ta ni portion ibutang galing kay nakita sa ulit mo po sa gamayng area do lang alang gid la magutok muna sa unang plano sang nagligad nga administrasyon. Here comes kay TY to portion kay nag-eleksyon, no? Nagtapos ng term ni the late Governor Alfredo Marañon, nagbulos na si Governor Yunyo Bong Lacson, ginaplano nga isaylo na lang, no? Para malapad ang area, makaplastar mayo, isaylo dito sa propiedad sa probinsya, no? Sa may syudad sa Talisay. Proceeding ko matapos ng 2019 until now, wala pa wala pa matigayon, no? So kay sa update naton sa ato Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz, no? Ginibalo naton kun nga until now ti duway pa nagyapon magiho kay ti dapat nga ang old nga Provincial Administration Center gubonin na bumpos mo kay dadang area patindugan dira sa isa ka mix building, no? Commercial and hotel sa isa ka kompanya man nga nag-arkila na sa aton nga ni probinsya, Bombo Pons, no? 50 years na nga arkila sini nga renta sa aton probinsya, no? Nga dihon ining kontrata sa ato pa administrasyon ni former Governor Marañon. Okay. Adil uway pa magyapon na patindog kay ara pagyapon da nga PAC ang old nga building kay actually si iban nga opisina way nada, no, ang provincial bet nakasaylor din sa kilid sa NBI bago ng building ang aton nga disaster nga drama na sa unati to natuya sa kuan sa Panaad, no? Pila pag naton ka opisina dira nagsalaylo naman ang PSWDO
Are sa may lumpak gym, no? Ang nabilin da Bombo Pons ang second force na daw ginagamit pero ako sang pila yaton ka mga frontliners naton bala daw gini mo na dorm abi. Okay. Maradangwa. Di isa sa rason ko nga until now why pa makasaylo kita kay ginahulat pag ibong post nagkuha pa na sila kuha pa na sila approval sa national. No, kay dapat kilipos kay ining pag-transfer sa kon pagpatukod sa bag-ong provincial administration center ginakuhaan pa nila sing panugot sa national kay kung pwede nga isaylo ang magtukod sa bag-ong building dito sa siyudad sa Talisay with the same budget, with the same plan. Kaya plano kag budget ni bupon sang liga dya, dagdata ni butang mo sa may likod la sang mga portions sang old park, no? So dapat kuan gid la kuno anay sing opinion dito sa national government nga isaylo ang plano without rebidding. Kahit nabid na ni bumpons mo, wala na sorry sa ligad pa administrasyon. So until now, sunod kay Attorney Fernando Diaz, wala pa sila sa sabat gikan sa national sa ila sinihanyo. Bumupon ko kasi labutan pa din sa tuwege, basi ba labutan pa din tapos eleksyon bla, yung sako na next year, bumupon. So pamatita da si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Wala gyapon, we are waiting for the final advice from the national government kung allowed na sa ito. Kundi na-bid na siya. And we are asking if using the same design, different location, we will be allowed without rebidding. Tiyari pa na demolish because ginausata pa. Eh, ara man lang aton ng mga healthcare workers nga hindi kapuli sa ilang mga sitagsa nga mga balay. Ara nga yes, atubla sa una, pagsugod ni sa pandemic, maintainata na. May mga folding beds da. Iba nagbakal na kami wooden beds with foam. Kaya doon lawig-lawig yung ilang intended use of the facility. Tapos ara madang mga janitors or mga utility workers naton nga nagatulog because hindi man sila kapulit before, no. Bago po sa mo to ang pagklaro ni Attorney Diaz kung until now no ay pa ni mapurso ang plano, no. Kay may kwan pa, may approval pa sa national government. Sa kabayan bumupons, may ara kita karon sa permanente nga provincial treasurer, no, in the person of Attorney Ami Bolivar, si Attorney Ami Bolivar ang patik out ini siya na siya sining office itong talikdan nga adlaw matapos nga sing ligad nga December 2. Ini siya ang gin-appoint ni Governor Eugenio Boclacson as permanent nga provincial treasurer, no, sa Negros Oriental. So sugod sa pungko si sa opisina sadtong December 3 Bombo Pons, no? Ang nagpa-take out siya mismo sa ligad nga adlaw mo mismo nga ton sining ang acting regional director sa Bureau of Local Government Finance Region 6 nga si Ma Maria Rodora Gascon, no, in the presence of Governor Lacson, Provincial Administrator Refrando Diaz, no, kay iban pa nga mga opisyal sa atong probinsya. Si Attorney Ami Bolivar malawig-lawig siya nagapungko bilang municipal treasurer, no, sa Banwas ng Ibi Magalona. Kag din dito man nagapungko sa city treasurer sa syudad sa San Carlos, Bombo Pons, no. Siya ini ang nagabulos, no, sa kay former treasurer naton si Nilda Rosso nga nag-retire, Bombo Pons, no. Mandatory retirement sa tong tilikdan nga December 1.
Bombo Ponds, no? So si Attorney Bolivar na karon na permanent ang capacity ni si Bombo Ponds, no, as provincial treasurer sa Negros Occidental. Ari konfirmasyon ni Attorney Refrando Diaz. She was appointed as full-time provincial treasurer. Ang time ta. And then ang caller ta is... Okay. Sige. Nagpapatya mo ito po sa at least confirm na no? Si Ma'am Attorney Amy Bolivar na ang provincial treasurer, no? In permanent capacity. Bombo Ponds. Sige. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni si Bumbo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Si Atty. Diaz nagbayi golpeada, no? Sige, no? So balatan na karon mga importante kita na confirm na ang bago naton nga provincial treasurer sa probinsya sa Negros Occidental. So sa kaligan sa Darlene nagkasungsong kining dulonggan niya sa radyo mo, no? Nagapamati sa aton. Basit may kita, basit may power interruption kita dito sa area sang sang transmitter naton, no? Para sa bahin sang sining pagpamisok lang siguro Handom na rin mga kabanan, no? Sa mga naton, no? Sa mga hibong unta, no? Sa tiyon sang pagtupa. Sa onso balikanta, no? Si Monsignor Felix Pasquin sa Pekalinya. Monsignor, may gabi sa imo. Okay. Siya ang mga away na siya. Nano to? Way ta signal? Hindi na siya matawgan? Okay, sige, no? Karon sang nga oraso emperata. So diri sa ato sa mga kauturan. Sige. May mga panumdum na kita ara bumulit, no? Ihatag tala na mga panumdum naton. Unwind kita dugay-dugay diri sa ato sa pagpangalagad. Stand by. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang oras ay netid sa inyo ng Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash,
nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Kag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod nga pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent,
overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahay Paradyo Bombo! Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad 58 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa Piakalinya, no? Si Monsignor Felix Pasquin, ang parish priest, no? Sa Our Lady of Candles Church, no? Dari sa bahin sang syudad sa Bacolod. Para sa aton sa ring Orasio Emperata, sa matag paramatin naton obda naton, no? Ang ining Orasio Emperata kasunod sa sining paglabay diri ni Bagyo Odette. Monsignor, Yes, Bombo Pons. Mayroong gabi sa inyo. Yes. Sige. Balikan ta na. Si Monsignor Felix Pasquin, ang parish priest sa Our Lady of Candles, diri sa bahin sa ato sa ring mga kauturan, no? Sige, dali lagit kayo kuha nagkikita diri, no? So gina-adjust lang ato sa ring signal sa subong gabi. Sige. Arire. Lep lang ko bumalik tulat, no? Kay para nga kuha ta siya, no? Sa bahin sa ato sa ring mga kauturan, no? So kuhaon tala na no? Makadali ang ining Orasio Emperata, no? Coming from Monsignor Felix Pasquin, no? Sang Our Lady of Candles Parish, no? Diri sa bahin sang barangay Estefania na, no? Diri sa Baysudan sa Bacolod. Sige. Welcome to lahat, Monsignor. May gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Ponce ni. Bombo Pons, mayroong gabi sa imo. Kag sa panalaton nga mga tagpalakakin sa Bombo Radio. Sa Monsignor, no? So gusto talang kapatigan sa Orasio Emperata live diri sa Bombo Radio Bacolod para sa sining siyempre, no? Ang paglabay ni Bagyo Odette sa aton sugod buwas hasta sa Biyernes, Monsignor. Please go ahead. Ginaagtanan nga tagpalamati sa Bombo Radio sa pagpangamuyo sa sining
buton nga bagyo nga nagadulot sa aton sing kakugmat kag kahadlok. Apang kita nagatuo nga ang aton pagsalig sa mahal nga Dios dapat magpangibabaw. Agud nga may kabakod kita sa tubang sining unos sa aton pagpangabuhi. So magapangamuyo kita, aton batyagon ang Ginoo nagpamati sa aton tanan. Sa ngalan sa Kamay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. O Ginoo, ikaw ang amon taming. Ikaw ang nagahatag kabakod sa amon. Ikaw, Ginoo, masaligan. Kag ikaw magahatag kabakod sa amon. Kag ikaw ang magabantay sa amon. Patok sa sining palaabuton nga bagyo. Kag bunga niya nga mo ang baha. Ikaw, Ginoo, nagaupod sa amon. Ikaw nga makagagahom, magaluwa sa amon. Kami makapahuway sa amon pagsalig sa imo gugma kag pagbantay sa amon tanan. Kami nagasalig sa Ginoo sa imo. Wala kami nagakahadlok. Sa tunga sang mga unos kag sa palabuton nga bagyo kag sa tunga sa mga baha, kami nagadangop sa imo. Kag kami nagakilala, kag kinahanglan namon ang pagpangayo patawad, kag pagkinulsol sang amon, kaugalingon nga mga sala. Labi na gid ang mga sala namon, patok sa palibot, ukon sa environment, nga nagadala sang global warming, nga among kabangdanan sang madata nga bagyo sa amon pangabuhi. Nagapangayo kami na kami ang amon mga panimalay, ang mga mahal sa amon kabuhi, ang amon mga panimalay, mapaiway sa halit sang bagyo. Kami mangin masaligan nga manugbantay o kung tinugyanan sa amon palibot. Ini amon firme nga ginahimo agud nga maproteksyonan ang amon nga environment kag ang amon panimalay. Kasi buton nga bagyo, Ginoo, ginatugyan namon ang amon kaugalingon sa imo samot, sa imo magpagbantay sa among tanan. Nagasalig kami na sa imo nga gugma kami mapaiway sa halit sining nga bagyo. Ginitanan kinapangayo namon sa imo. Pagi kay Jesucristo, imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sige. Monsenyor, salamat gid sa imo kag mayong gabi. Wala sing mayong gabi man sa inyo tanan. Okay, salamat. Si Monsignor Felix Pasquin ang parish priest no sa Our Lady of Candles sa parish no para sa aton nga orasyo emperata. 7 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa gabi diri sa aton sa ringa palatuntunan lang alang nato sa ringa tiyempo. Standby na kamo sa Santos nga Rosario kag masunod naman dira no ang bombo hanay sa gabi. Martes kita karon nga presentasyon pet sa 15 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Alagad Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa popular pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radio kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radio. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines.
Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas.
Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo ng Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagibalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginalsa sa krus na manaray kaginuong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya.
Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay.
Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian,
Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw.
Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos na matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo.
O Diyos, kay giluwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sa Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 50 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subo nga adlaw Miyerkules, pet sa 15 sa bulan sang Disyembre sining tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 10 days to go before Christmas. Kag sining gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa sumalin sign on, tub-tub sign off. Man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, maayong gabi. Sarang nyo naman kaming malantaw sa YouTube, hindi lang kita live sa Facebook mga kabombo no, live na mag-subscribe. Kansilado, subong hapon ang biyahe sang Fastcraft kaga Roro vessels no nga nagalayag Bacolod to Iloilo vice versa kaga sa mga nagatabok sa Cebu bangod sa Typhoon Odette. Storm signal sa Port protocol o kana high risk ang Western Visayas kadungan sa pagsulod sa bagyong Odette
sa Philippine Area of Responsibility. Disyembre 17 no sa nga aga ginaalauman nga magalabay si Typhoon Odette sa Banwa sa nga Binalbagan diri sa Negros Occidental santo sa latest nga monitoring sa nga MPD. So kagabi kawayan to no kay nasang aga La Castellana ang labyan kaga sini nga gabi sa Binalbaga naman malabay ining bagyo. So maprepara lang gid gihapon kita tanano mga kabombo nagapanugyan man ang Corazon Locsin Montelebano Memorial Regional Hospital nga sa December 17 wala sang check-up sa outpatient department. Kaya bilang preparasyon man no sining bagyo kaga ang Basiwa Bacolod City Water District nagpanugyan man nga magtipon sang tubig in kaso nga may mga shortage. Subong man sa bahin sang kuryente sa Sineco no kay kun may mga bagyo hindi naton mapaktan ang mga power outage bala nga posible nga magluntad. So magpreparar na lang gid kita no magulo aligmat mangin vigilante mga kabombo kaga magpamati gid sa sa mga media sa radyo no hindi magpati-pati although may mga reliable source man kita sa Facebook no pero hindi gid kita magpati-pati kaya kalabanan nga sa social media mga fake news bala no. So didra gid kita sa mga legit gid bala sa Pag-asa kag sa mga weather bureau pagid. Dito kay aton ma-check karon kay Bombo Gracelyn Lubaton ang tuhoy sa enkwentro nga nagluntad sa syudad sang Himamaylan sa tunga sang mga rebelde kaga 94th Infantry Battalion sang Philippine Army. Kung sa diin no, duha ka mga ginapatihan nga miyembro sang NPA ang napatay. Samtang sa Banwa sang Tuboso no, isa ka lalaki ang patay matapos ginluthang. Tanan-tanan adlaw na lang gid may mga pagpangluthang nga nagakatabo samtang sa sa Barangay Alihis diri sa syudad sa Bacolod. Patay ang isa ka agent sa St. Peter's Funeral. Ato ni nakaron check karon sa patrol kaya Bombo Gracelyn Lubaton samtang pulo ka mga police station sa Bacolod City Police Office ang nakabaton sang bag-o nga patrol car. Kagato ni nakaron na check karon ang dugang nga detalye kaya Bombo Gracelyn Lubaton. Aton man ibaluon kung ano gid bala ang ginatawag nga simbang gabi. May interview to si Bombo Grace sa Commission on Liturgy sa Diocese of Bacolod. Subong man ang preparasyon kaga pahanumdum bala sa mga sumilimba sa simbang gabi sumugod buwas nga adlaw sa San Sebastian Cathedral. 55 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na check karon ng mga balita ang natipon sang patrol kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Bombo Grace. Igangot pa kita sa karon mga kabombo no kaya Bombo Gracelyn Lubaton kaya to na check karon ang pila ka mga reports to partikular na ang nagluntad bala sa syudad sa Himamaylan nga enkwentro no sa tunga sa mga Philippine Army mga katapo no sang Philippine Army sa mga militar kaga sang New People's Army kung sa diin duhato ka mga rebelde ang patay. Aton man check karon ang pila pagid ka mga police reports mga kabombo sa aton nga balita nasyonal nakadetect no subong adlaw ang Pilipinas sang duha ka mga kaso sining Omicron COVID o kana Omicron variant sang COVID-19. Yara na sa piyak nga linya si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Kung masari, lang kita subong sa dalan no, sa sulod sa Bacolod Cosmente sa dalan Lacson, samtang plaster kita, ati kung masari, inulan, no? Sa buo na gid ang ulan sa sining gabi, kung magina, gani, tulutalit hilang, kang nagadalo, mga langitan, no, diri sa norte nga bahin, sa syudad, subong mo masari, ulan na gid. Kaya aton ginapahanumduman ang mga oturan tanga sa biyahe subong papuli ukon pakadto pa lang sa syudad sa Bacolod nga maghalong no kakadanlog sandalan kay madamo sa mga aksidente nga nagakatabo. So mamasere sa buwas nga adlaw magasugod na ang simbang gabi, no? Siyam ina ka adlaw kag sa mga preparasyon kag pahanumdum no labi na gid sa aton sining mga kapulisan kag amuman sa bahin sa mga kaparian taabi o kung sa mga tao simbahan no nakabit sa mga frontliners mara sang mensahe no nga ginkuha naton kag mauna kita mo sa no sa liturhiya mismo
Pumujere. So, according sa director sang Commission on Liturgy nga si Father Henry Donasco, may ara sang mensahe nga or explanation, meaning bala pumujere sang simbang gabi, no? May ara mga words or terms nga kita mabatian kag kumabatian na mo jere ga lang ta no nga do kay sindita pero may ara gina sang meaning kung nga aging tawag ina no example be Misa di Gallo no Misa di Gallo mo jere kay ang galyo di sabihin sa na manok no kung sa Tagalog pandang bala mo jere naga toktorook abe sa tion sang kagahon. Pero naman na oras mo, Grace, nagakadto ang mga sumilimba sa simbang gabi? Yes, kumutari, exactly, no? So, amo na ang meaning sang Misa di Gallo. Kumbaga, kumutari, mukaw na ang manok, nagtiun na sa pagsimba. Kumbaga, mangin alerto na kita sa pagsimba, sa sining nga tiun, no? Nga lapit na lang kumutari, mabunag ang atong sining na manulupas, no? Kag, ang Misa di Aguinaldo naman mo jere, lain naman na yung meaning. Pero kay amo ng mga terms na ginagamit, especially kung kita magkakasimbahan sa pag-attend sang simbang gabi. So, ang Misa di Aguinaldo, ay siya sa Spanish term, no, na meaning sa na mo jere, gift bala, o kung present, no? Ibig sabihin, o kung mutulingon, kita tanan, sa tiun sang Paskwa, makabaton kita siyang regalo pag amo na ang pagkari sa aton sa mga manluluwas nga si Ginoong o kung Ginoong Heso Kristo. So amo na ang mga terms sumudare nga kita mensionihan. So ako gani murugay naman nga gasimbas ng mga gabi duga ano pa galibog pa ulo ko anong meaning kami sa Di Gallo, Misa di Aguinaldo, no? Kag damo mi ka pamangkot nga abi simbang gabi ginahiwat sa kaagahon, no? According kay Father Henry Donasco, bumujere, ang ini nga misa, tradisyonal ani nga gindala sa aton sang mga Spaniards, no? Ang naghatagla sa aton sang Catholic faith nga amo na ang simbang gabi ginasaulog sa kaagahon, diya sa gabi mismo. Pero bumujere mi ara man kita subong, no? Nga simba, no, kung schedule sa gabi, sa base na sa sitwasyon na subong nga ginabahan sang of Bacolod. So, ang inipagid nga misa, na kay nadamo man ka pamangkot nga aga bala ang misa, o kung nakagawian ta na nga aga ang misa, bumujere. So, sometimes ang martial law, no, ging-explain na kagina, nga ang mga tao na panilagan sang mga kaparian, o kung sa mga obispo, o sa pamunuan sang simbahang katoliko, nga diri sa Punso Pilipinas, wala sing oras, no, ang mga tao sa pagsimba kung aga, no, katabo ina sa gabi. Amo na yang oras o kung free time nila. So, amo nang hinimo, mo jere, na schedule na lang sang simbang gabi at sa subong sa ulog ta o simba ta sa kaagahon nga schedule. Subong ya kay pandemic do extra ano ni siya tanawag situation balang do nabase na lang sa katabo subong. So may ara nga misa sa gabi ang iban nga mga parish sa diri sa syudad sa Bacolod, especially diri sa cathedral, no, San Sebastian Cathedral, duwa ka mga misa mga 3:30 AM ang isa, pangisa. Ang kaduha nga misa mga 5, no, mga 5 AM tub la shite na nabang bojere. So amo na ang mga pagpag-o sa aton sining schedule. So naligad gani nga semana ning sigurant na napalabot sa kahanginan sa aton mga kauturan. So ang ila sining preparasyon man bojere sa mga matabo buwas, no, tub sa Disyembre 24, nag-invite sila ako, pangayo sila simbulig sa mga kapulisan ta sa BSP Tagid, no, nga in kaso bala maginutok ang tawo, no, tagman sang mga pahanumdom nga kinahanglan sunod Japon ang minimum health protocols, kumujere, pasensya na lang ko no, sa mga tawo nga hindi makapungkos sulod simbahan kasi iban pa nga mga pulungkuan nga hatag no sa mga sumilimba
insindiho na lang, no? Kag wala man problema po mo siya buwas kay na-anticipate na ina, no, ang mga matabo buwas nga adlaw sa unang adlaw sa simbang gabi. May ara sang speaker naging prepare ang aton sininga simbahan kag ang pasad dalawa mo siya rin gamit naman nila, no, para sa mga madugang pa nga sumilimba nga yung nakaigo sulod sa simbahan. So, mo siya rin pamatian ta ang pahayag at mensahe naman, no, sang Director sang Commission on Liturgy sang Diocese of Bacolod sa San Sebastian Cathedral nga si Father Henry Donasco. Una gid ang simbang gabi na mo damo kita ni sang ginatawag na pangalan mo. May Misa de Gallo. Yes. So, ang Misa de Gallo nagakaulugan ang Gallo busilingon sa English rooster. Kay ang nga misa ginahimo natin mas at doon, no, sa misa sa kaagahon. So sa misa nga sa diin ang manok nagapamalo, no, wala. So muna siya nga tawag siya Misa de Gallo. Okay. Amo na nga supposedly ang mga misa naton hindi siya maglapaw sa alas 6. Kay the moment maglapaw na sa 6, hindi na siya dawn mass, no? Mass of the day na siya. So lang ang tanan naton nga Misa de Gallo ginahimo ginasa sa aga. Pero subong lang gid nga pandemic nga ginalaw ni Bishop nga ang liturhiya naton sa aga pwede ma-celebrate sa ibang nga parokya sa gabi. Kahit isama lang nila misa sa aga, hindi nila ma-accommodate. Meron pang iba nga mga simbahan diri nga sakop sang diocese sang Bacolod nga naga-celebrate sila gabi, no, especially nang sa mga area nga hindi sila kadulhog bala sa Banwang para magsimba, ginakatuan sa pari dito. So, simbang gabi siya. So, gabi siya nga misa, pero ang liturhiya para sa aga, no? Tapos na, ikaduha, ginatawag mo ni siya, Misa de Aguinaldo. So, ang Aguinaldo nga term, Spanish term, busilingon sila is gift, no? Gift, Aguinaldo. Ang maganda kung pangaruling kita sa Aguinaldo, kapangaruling kita sa gift, no? Kaya ang ining 9 days na ito nga Aguinaldo Masses, nag-prepara kita sa pinakadako nga regalo sa Diyos, sa pinakadako nga gift sa Diyos aton, ang aton mismo nga manluluwas, no? Ang magakari sa paghilway sa aton, especially na gid sa batok sa sala, no? So muna nga ginapaabot na ito. Ginhimo man siya nga 9 days kay nagaupod man kita sa mahal ni Birhen, no? Iya nga pagbusong balati, supposedly ang pagbusong is 9 months, no? Ato niya 9 days preparation. Amo na nga makita ninyo nga sa misa, may Marian character man siya. Kay ginaopdan na ito ng mahal ni Birhen sa pag-aman sang iya kaugalingon tugtog sa pagbunag niya sa atong Ginoong Jesucristo sa 25, no? Amo na siling naton Christmas Day o kun nativity, no, ang pagkabunag sa aton Ginoo. Kag ang ini nga misa naton special indult niya magsiling ka special indult, special privilege ang ginhatag sang Vatican diri sa Pilipinas nga i-celebrate naton ang ining 9 days, no, nga misa sa aga nga joyful na siya kay supposedly season of Advent. Way pa na isang himaya, no? Pero kita dito sa Pilipinas, gintagaan kita sa nga sila nga special indult from the Holy See to celebrate Aguinaldo Masses in a joyful manner. Amo na ganing may himaya niya sa bilog nga 9 days ang aton Aguinaldo Masses mahimaya, no? Tapos ang tanang nga mga kanta joyful, no? Sa aton nga mga colonizer bala nga silang nagdala sa amon nga sahi sang religious nga practice naton. Ako no, simbang gabi nga dapat gabiin. Ako mga manibala oras, pero ginapit pati kayon sa kagahon. Ang ini nga move, no, sang simbahan nga i-celebrate ang aga nga misa sa gabi, nagsugod mo siya actually ka sang Chimpo sang Marcialo, no? Sang Chimpo sang Marcialo, hindi tanan nga tao makasimba sa aga. So nakita sa mga obispo for pastoral solicitude, no, ang ginatawag na may kinahanglanon pastoral. So sa mga tao nga hindi kasarang makasimba sa aga,
ging grant lang ang ining practice na pwede sa ma-celebrate sa gabi ang aga nga misa. Amo man na ang ginugran ni Bishop Subong kay time sa pandemic, hindi siguro ma-accommodate ang tanang nga tao sa morning mass. Ginalaw niya ang mga parishes nga maka-celebrate sa gabi. Pero ang ginatawag siya na extraordinary situation. No? Kung magbalik na kita sa normal nga situation, ang mga misa na to supposedly aga na lang gina. So mga gabi nga misa so ang reminder sa namon nga tani still i-observe gyapon ng basic health protocols, especially ng isang wearing ng mask. Kag ang distancing, especially sa mga tao nga arabala sa gwa. Pero pasensya lang din sa mga indikid makasulod. Wala kay first come, first serve man ang makasulod gid. Once nga full house na kita, so ang tanan-tanan sa gwa na lang dada, no? Pero naging put up kami nga sound system sa gwa kay biskan sa plaza ka pati mong gyapon ng mga ang bilog nga misa na ton kanya naging set up na kita nga sound system sa fasad ng simbahan, no? Ayo, oo. So amo lang nang ginano namon ang ginaayo namon nga kung pwede ma-observe lang gid yang basic protocol, especially na gid sa mga sumilimba sa gwa sa atong simbahan. Ining Aguinaldo Mass, actually do mo na nagapadumdum sa aton sa tutuod nga meaning bala sa Christmas, no? More than the commercialized na character sa Christmas, bakal, pagkaon, tanan. Pero ang ining pagsimba naton sa siyam ka adlaw nagapadumdum sa to kung ano gid ang tutuod nga kaulugan sa Christmas. Amo na ang pagpaabot nato sa pagkatao sa aton Ginoo. No? So amo na gali ang iban may mga panimadon nga dapat kumpletuhon mo gid ang siyam ka adlaw para matupad yung mga wish, no. Actually part man na, pero ang sabay pa nga ang celebration na to no nga 9 days mag-remind gid sa aton nga kung wala ang Ginoo, hindi amo ni ka meaningful ang pag-celebrate nato sa Christmas. Yes, Gomojay, amo tong pahayag sang Director sa Commission on Liturgy diri sa San Sebastian Cathedral, Diocese of Bacolod. So, Gomojay ko ang pahayag no ang hepe sa Police Station 1 kay ang ining simbahan sa San Sebastian Cathedral sakop ni sang Police Station 1. So ilagi ni buwas no ang tion sa pagbantay kag sa pag-secure sa aton sa mga kauturan, hindi lang di sa simbahan kundi sa mga madulong naman mo nga mga establishments no kag area o kung residential nga area kay kung diin to kay mo nga busy mga katawhan di dira man ga paningkawat o kung ga take advantage ang mga kawatan o kung mga malain nga aton nga mga utod nga may malain tuyo mo no. So regarding kay Police Major Ramil Sarona mo ready naman sa labwas no kag pag-optan sila sang force multiplier kag sa mga barangay tanod no sa nagkalain nga mga barangay na malapit diri sa San Sebastian Cathedral. So ang panugyan or pahanumdum lang ti antes ko mo maghalin sa mga tagsa-tagsa ka panimalay padulong simbahan dapat i-secure gid ang ila sa nga panimalay kag dapat dinla nila suga no sa ila balay nga hindi bala magpangisog ang mga kawatan sa pagsulod no kay ang iba daan mo dulom ang ila sa nga buwa sa balay so muna nga ka free lang magsulod sa mga kawatan. So mo
hindi man maglakat nga nagaisahanon lang, dapat may upod ikaw, no? Kay delikado sa dalan, damo-daan subong sa mga krimen nga nagalintad bisan pa nga amo ni bulan sang Disyembre. Kag diri sa sulod sa simbahan, ti-observe sa gihapon ang minimum health protocol as mandated. Kag dapat i-expect ta amo gina, no? Kag ang mga ginikanan kung pwede tani ko siya rin napadalo ng mga kabataan kay posible nga butok ni buwas, no? Sa una pang adlaw sang timbang gabi. Pero kung hindi ibo siya rin mahimo, di dapat i-secure gina nila, no? Hindi dapat na maghaling balas sa kanila ng mga kabataan kag hindi maggutok, hindi magkadto sa gutok nga area kung may upod or kung may dala nga mga toddlers. So, buwas nga adlaw, ang mga kapulisan ta is ara lang, no? Kung kaso may problema atong mga kauturan, di pwede gid mo sa kadto sa mga naga-standby o kung naga-bantay nga mga kapulisan. So, bumojere, kumatian tang pahayag ni Police Major Ramil Sarona. Bali buwas ka sa kagahon mga deploy na kami personnel diri sa katedral kag sa diri sa may Lupit Church kag ang mga patrol taman i-deploy ni sila sa mga business kag residential areas nga anticipate naton nga wala tao kay kasimba para at least hindi nila na mag-grab sa opportunity sa mga malain nga tao nga take advantage ang mga panimalay bala o residential or commercial area nga wala tao. Amo na ang mobile patrol naton sige na ang ila rubing from 3 AM to 7 AM. Bali may pulis man ta nga in charge sa rekorida kag may mga personnel man ang simbahan nga magbulig man ta implementar sang minimum health standard. Sample na rin, mag-wear sila sa face mask kag ang social distancing nga ma-implement kid. Although damo na tao, pero panungaan ginaman nga ma-implement ang social distancing. May augmentation ni Major. Ligin tap lang naman ang mga force multiplier kag barangay tanods. Okay. Anong mga reminders ta para sa mga sumilimbata, Major? Ay, amo na kung halin sila sa balay, siguraduhon din nila nakakandado kag may suga nga nabilin. Tapos kung maglaka kadto sa simbahan, ano gid nga may upod sila, i-implement gid nila nga may upod sila. Then sa simbahan hindi lang gid sila maginutok kag sang kung may mga talupangdan sila nga tao nga daw malain ang giho, i-inform na dahil ang PNP kay ara man lang kami sa vicinity sa simbahan. Ang advice ko gitanit kabay pataning hindi na lang tani nila pagalon ang mga kabataan kay kabalon tani sila nga damo tao sa simbahan kay may possibility nga maginutok din kung hindi man gid nila malikawan gid nga ibilin sa ila balay ila kabataan di amo na mag-ano man sila magdistansya sila sa damo gid nga tao para at least secure man safety man ang iya ila kabataan kay kibro ka are apo kita sa pandemya. Bombo Grace lauman gid ni buwas nga adlaw no. Karon o kana buwas sa kagahon no nga medyo madamo-damo gid ning mga lakat bala sa dalanon Bombo Grace kay first day nga daan sang simbang gabi. Yes, kumujere, pero na lang ka oras, no? Ang ato sining mga kauturan, excited na gid katama, no? Nga magsimba kumujere sa kaagahon, no? Kay amo giniya mo sa tion sa simbahan Katoliko, nga madahan gid nagasimba. Ang pinakadamo da siguro kumujere mga soltero kag mga dalaga. Mga ga-date no samtang ga simba basta importante nagapamati sila no sa kuno naman ang mensahe bala kaga insakto bilang tinutuyo nila Bombo Grace. Yes, sakto dito mo sari. So, boss no aton nga sundon ang mga reminders kag ang mga yung health protocols so, para sa aton tanan kag at the same time para nga maayo man pamati naton sa humiliya Bombo sari kag makapamalandong kita. Bombo Grace, masimbang gabi ka karon? Buwas? Wala na naman po, sorry, kay ato nga duty nga daan, no? Ang bako na nila, Bombo Grace, kung makompleto muna ko noong siyam, gabi o kagahon, may tupad na ako ng imong wish.
Mana ganyan ba kagina ni Father, no? Ang kalabanan mo mo sa nagasimba kahit tungkol may mga wish sila. Pero pumusayre, kung nangimo siniya nga pagtuokag ang paghimo once sa imo nga part, no? Nga gusto mo makuha, ang gusto mo kung wish mo, dapat pangabudayan mo gid na pumusayre. Kaya ako gani, sa ni ko makumpito. Wala man ko ga-discourage ha. Sa ni ko makumpito pumusayre. Kalabot ko man ang wish ko ang akon nga dream basta ang pagtuon nila magpahuyang, no? O kung mawala sa imo. So, mamasayari, makadto kita sa paginaton ka report, no? Bahin sa encounter sa Imaylan. Sabi ko, ta dire, sang reaction o kung detalye naman, no? Update sa sininga encounter, mera sang duha ka mga inapatihan nga rebelde, mamasayari, ang napatay sa kalalaki kag sa kababae. Kag tubtub sa karon, wala pa ni isang identity according kay Major General Benedict Arevalo. So, pamasayre, ang ining encounter, no, dumdum ka sang may isa ka shooting incident, no, nga natabo man dito sa Barangay Binavista, no, isa ka casual employee sang Mamaylan LGU. Pamasayre, ang na patay, no, tungod sang pagluthang sa isang wala makailaan nga mga suspetsado. So, ang hambalan dito sa hepe sang Mamaylan City, PNP, nga ang mga suspect, kung masayari, kinaligar pa nga mga NPA, no? Mga katapos ang NPA. So, pagkatapos ang shooting nga natabo dito, nagluntad ang ininga encounter, no? Mera sa more or less 10 ka mga armado nga lalaki na patihan NPA ang naka-enkwentro sa 94th Infantry Battalion sa Mount Cancermon sa Barangay Binavista, syudad sang Mamaylan. So, pamasari, may nakuha man nga mga grenade, no, kag armas dito sa area. But, at subong nga bako kagina nga wala pa identity, no, kag padayon pang investigation kung ini sila nga duwa mga NPA member gid. Pero kay amo ni ang nakuha tang information nga ang 94th ay bigid pamasari ang nagpatigayan sila nga operation kay Santo man sa pinahambas sa mga pamuluyo nila nga may nagapamakog sila pumasari nga mga katauhan, no? Mga armas. So, sang pagkamatay sinisang casual employee sa Mamaylan City or LGU Bumusayre nga ginapatihan. O kung hambal man ni Major General Benedict Arevalo nga ini ex-capco, no? Ex-capco. So, wala naman gani intra sa operation, pero kay siguro posibleng ang rason sinisang iya kinamasyan ang iya sa una nga obra. So, pumusayre, ginakuhaan pa rin, no, sa investigation tugtog karon, no, kung ining duha ng mga rebelde nga napatay, lalaki kag babae, NPA di bala. So, pumusayre, matian ta ang pahayag sinidiri sang commander sang 3ID nga si Major General Benedict Arevalo. Opo, sige po. Paano po nangyari yung encounter po, sir? Sa report na nakarating sa akin, nagsimula kasi yung sitwasyon natin nung may napatay na ex-campo natin nung 11. Opo. So, kung nabalita yun, merong ex-campo na tinatay ng NPA at after that, nag-pursuit yung 94th ID. Tapos, ito nga, nagkaabot sila noong 14. 2 days ago, doon nga sa Barangay Binavista, Mamaylan. And, yun nga, nagkaroon ng bakbakang mga 10 minuto, more or less. And then, after that, meron silang naging resulta nga, 2 NP ang patay at nakuha na ng baril at granada. So, yun pa lang yung details na dumating sa akin ngayon. At as far as yung report sa akin, hindi unidentified pa yung 2 NPA na nakatay. Na yun ang
nabigay sa akin report na yun nga, na-encuentro yung mga 8 to 10 armado, and then nabunggungan ng tropa natin ng 94th while they were in pursuit of itong pumatay nga sa kapgo natin. So, in the vicinity rin ng Benedicta na Mailan. So, kung nangyari ang bakbakan. So, after that, yun ay naging resulta. Wala namang nasaktan o nasugatan doon sa tulad ng paulit-ulit ko na para na akong sirang plaka. Pagsalita, lagi ko sinasabi, ang kwento ng NPA, 3 lamang ang hinahinatnan. Sa mga nababalita, ito sa 50 taon na, 3 lang kadalasan ang balita tungkol sa NPA. Una, yung nag-surrender sila at nagbagong buhay at namuhay ng tahimik kasama yung pamilya. Pangalawa, nahulit, nakulong, at pangatlo, ito nga, napapatay sa enkwentro. So ito na naman ang nagpapatunay na ganyan talagang paulit-ulit na kwento ng buhay ng NPA. Kaya nga tayo nananawagan sa mga armadong NPA na magbalik loob na dahil alam naman namin na ginagamit lang kayo ng mga leaders nyo na nagpapakasasa sa syudad, ang sarap ng buhay nila, yung mga nakukolekta nyo, sila nakikinabang, yung mga anak nila, ang ganda ng pinapasukan na paaralan, di kotse sila, magandang apartment, samantalang yung mga NPA sa kabundukan ay hirap na hirap, at yan nga, kadalasan ay sila pa ang namamatay. Kaya yun nga aming panawagan, sabi ko na paulit-ulit na magbalik loob na lang ang mga armadong NPA, especially magpapasko. Kami ay bukas palad na tatanggap sa kanila at para mas masaya ang kanilang Pasko na hindi nagtatago na lang. So yun ang aking mensahe sa kanila. Direct, tama na ning paggamit, no? Ay ginagamit na lang sila. Amo gani Bombo Grace no ting masubo although accomplishment man ini no sa nga Philippine Army nga duha bala ka mga ginaaligar no rebelde gina-confirm pa man Bombo Grace no ang napatay apang mas manami kun tani bala nga balita kung ang nagsungka bala no ang mga ini sang sa may nadula nga kabuhi no. Yes, Bombo Jai. So aton paginibalon kwan o sa bahay ako rin sa dito sa Mamaylan no. Hindi ba lang encounter nagsugod yung Robozere or nagresulta or kasunini nga di patay ang isa ka ex-capto. So Robozere, makatulungan kita diri sa siyudad sa Bacolod. Isa naman ka biktima no sang vehicular accident. Justamente sa barangay Alihis kag isa ka senior citizen no nga nagaubra bilang isa ka agent sa St. Peter Funeral Home sa Robozere. So, ang iya sinengedala isa ka motorsiklo, no? Kag versus ini mo sa isa ka auto, no? Ang ginadala sa isa ka babayi, no? Kag kumusayre ti ining biktima ang iya sininga iko iyang lawas although may helmet na siya nga nasuksok pero kaya exposed no ang iyang lawas kag ang iya braso do kalaw ay dito sang kuha. According sa hepe sang Police Station 7, na si Police Captain Elmer Bonilla. So, bumagari, halin ini ang ginadala ng motorsiklo sang biktima nga si Julius Ferrer. Julius Ferrer from west to east no direction. Sa overtake ni Bumagari, suddenly, nag-bump o nagtunggo sa Honda BRV, no? BRV MTV. Ginadala ni Charlene Grace Magbanwa, no? Charlene Grace Magbanwa. Nagaedad naman ito sa 31 anyos. Kag ang damage no sa motor kung makita ka sa atong trato compare naman sa damage mo sa kung sa igo sa biktima lalaki ko sa kag motor dito na sang iyang kamatayon no kag pamasayre ang encounter sining biktima nga nagadala sang auto ara subong sa Cosdia sa Police Station 7. Sa ginahulat na lang ang desisyon sa pamilya kung pasaka sila sang kaso o kung hindi. So, masari pamatian sa pahayag sang hepe sa Police Station 7 na si Police Captain Elmer Bonilla. Sa traffic accident dira sa mga area sa sa diin involved sa sang isa motor kag isa ka auto nga Honda. So, sila sa nakakita dira sa area,
sa medyo may kadaktigon sa kanyang nag-out of control. Plus, nagatulog ka rin kita sa mga simpo do medyo basang kuwan. Ang dalan, nag-slide mo siya. Pag nag-hidden condition sila sa auto niya Honda, ang biktima niya patay niya dayon. So, nagtawag kita sa emergency nga mag-revive sa iya, galing ko daw YVD sa natabangan. So, ang driver niya subong sang salakyan, arad niya sa police station number 7 for proper disposition of the case. So, depende pa niya sa pamilya niya sang biktima kung mag-file siya, kung mag-arilo. Pero this time, ara sa Dagupan sa police station. Ano sir ang higo siyang napatay sir? Kaling expose ang lawas niya. So, ito ano yung wala I think na braso. Ito magbuwa pagamin ko na nakita ko to. So, yung try revive galing kita tayo siya. Why man siya? Sa bata niya na nagkakabit sa stations niya ito. Nagtrabaho niya siya kung sa computer. Okay. Ano obra yan sir? Agent sa computer. Pahayag nagkikita sa police station sa regarding sa vehicular accident. So, condolences sa pamilya mo sir. Bigulang naman si tatay Julius, no? Pero tani, pagsik pa kaya drive pa po mo sir sa motosiklo. Mo gani Bombo Grace no, galing kaya ang aksidente bala ka lang kabuhi mas ang tao hindi tama na mapakta no. So gihapon ang aton lang gid nga panugyan is maghalong lang gid kita gihapon tanan kang mangin responsable. Yes, mo sir. So mo sir, ako na lang ni dalahit ko no ang shooting incident na nagluntad sa Banwa sa Toboso. So ang biktima diri amo si Ponciano Carvajosa. Ponciano Carvajosa nagaedad sang 54 anyos kay uyo no sa sitio Taong Barangay Bandila, Banwa sa Toboso. So, base sa investigation nga ginahimo sa ating mga kapulisan, ining biktima mo sir ang nadulong sa string beans o kung sitaw na bala. Tapos, pagpapuli iya, dito na sa aking tiro, no? Sa wala pakilalaan ng mga suspetsado, mga 4 ka bilog, no? Mga persona ang nagatiro sa iya, Bombo Chaire. So, ang nabatian sa pila ka mga persona dira, lapit or makabati ka lang sa lupok ng Musaire, no? Mga pamalay, mga persona nga nakabati kanina ukon sa pagluntad sa isang shooting incident. 3 ka mga lupok, no? Na nabatian nila. Amo na to, nakita nila ang biktima nga wala na sang kabuhi. So, Musaire igo sini sa iya ulo kag iyang likod. Rason nga ginbawian ini siya sang kabuhi. So, Musaire, minapatigay pasubong ang investigation no kung anong motibo sa sining shooting incident kay ining biktima former barangay kagawad ini siya kag ang yad nga pangabuhian nagatanom-tanom na lang. So ibalon pa no kung ano ang motibo kag ang iya sining kinamatay ba mo nga rason nga nindot lang siya. So Kumusari pamatian no ang tingog sang Deputy Chief of Police sang Tuboso PNP nga si Police Lieutenant Boy Eduardo. May gindulong na siya string beans sila ma'am. Yung deliver niya ko sa Balong kay announce ng pangumpra lang pang ma'am. So, so, pagbalik niya, ma'am, amo to, ma'am, yung tambangan sa ma'am. Ilang kabilog suspect, sir? 4 ma'am. 4. May nakpan, sir? Why, ma'am? Hindi ma'am. Oo, wala may nakakilala sa mga suspetsado? Wala man, ma'am. Kaya basta ang base lang sa mga kapagbalay, ma'am, nakabati lang sila sa lupok, at nakabusik, tapos amo na to, wala lang dayon. After mga pila ka minutes na naglabay, amo na lang to nga nakita na lang si Ponciano Carvajosa na mga para na pa dito, diribak na. Sa diin nga bahin sa ngalawa sa nahigo ang victim, sir? Sa may likod, ma'am, may ulo lang to. Likod kag ulo? Oo, pila sir. Ano niya sir ang motibo sa pagpatay sa biktima, sir?
Under investigation sa subong ma'am naman maanuhan ma'am na balaan kung ano ang pumutulo sa ma'am na pinasigaran sa Ano ang na-recover sa crime scene, sir? 2 pieces fire cartridge ma'am of caliber 5.50 sa 1 piece guard bullet sang Yaka AK-47 ma'am. Pila ka mga armas dili sir ang igamit sa pagpatay sa victim? Ma'am, bali wala isang may nakakita ma'am. Amo lang po ma'am ang nabatian sang mga ma'am na tatlo ka lupok ma'am. Way nabalaan ko sa dindampi, tapos ko sang lupok daw so, sa waay lang. Then dugay amo lang po nga may naglabay naman nga kuan. Amo po lang po nabalaan nga may patay dito sa nga lupok. Okay. So, ang inisip nga barangay, Manila, sir, sulod lang niya siya? Sulod lang na gito tama, man. Mabukid? Yes, man. Sityo sa Uma. Bali, naghalin sila di ang tropa kagapon, ma'am, mga lampas na 12 noon. Na mga lapit na alas 3 sila nakalabot, ma'am, kay ano lang, ma'am, ng binalakas lang bala nila ma'am kay bukid dito tama. Okay. So, ang victim, sir, anong background niya, sir? Anong niya opraga ni? Former, siya ma'am? Former barangay Tagawad, ma'am. Okay. So, bumyan na? Hindi na ma'am. Ano ba sa ma'am? Dalitan ng tanong mo ma'am. Ano man ito, iyan ito ko ng produkto ang gindayong sa dalog. Bombo Grace? Yes, Bombo Zaire, no? Kadamo sang natabo nga shooting incident ka kalabanan, patay pa Bombo Zaire. Sa isa, wala kayo na-resolve pa ang kapulisenta. Amo gani, no? Duadlaw na lang gidi Bombo Grace sa probinsya kag sa syudad, no? May pinatsanay nga katabo. So, kabay pa nga matagan, man hindi bala sang kasulbaran, no? Agod hindi man bala magsalig ang mga suspitsado nga wala man gihapon nagkapanabat bala ang mga suspects. Kapay pa Bombo Zaire, no? Wala na may madason kay kinahanglan sa listening nga Desembre, di mag-enjoy lang kita kag magpapalansong at the same time mag-atay inspiration ilang pag luphanganay o kung ano pa ang mga So, Bombo Grace, kamusta dira sa karon ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod? Yari po mo sa rin mga kauturan pag kita nga ari pa, no? Sa tupad ta, sa likod ka, galagaw pa, no? Kag gina-remind man nga alas 11 sang gabi ang curfew hours sa magasugod na. Kasi sa syudad sa Bacolod, specifically sa public plaza, may ara pa man siyang mga kauturan pa mo sa rin nga naga-tenir pa, bisal naga-inundan. So, kalabanan, no? Kapapuli naman. Sige, Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Zaire, ini si Bombo Grace in Lobato nag-report live sa public plaza syudad sa Bacolod para sa Pamata Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Trabaho kag klase sa syudad sang Silay buwas nga adlaw no Disyembre 16 bangod sa Bagyo Odette. Subong man nagpagwa man sang executive order ng alkalde sang San Carlos City nga nagasuspende man sang trabaho sa mga government offices. So mga kabombo, no, nagapagwa sa executive order ang alkalde sa Silay City nga nagasuspende sa mga trabaho kaga klase buwas nga adlaw sa syudad sang Silay December 16 bangod sa Typhoon Odette. Nagpagwa man sa executive order ang alkalde sa San Carlos City nga nagasuspende man sang trabaho sa tanan nga o kana sa government office sa San Carlos City buwas nga adlaw bangod man kay Typhoon Odette. Kaga nagpagwa man no sa executive order si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga naga-extend sang alert level 2 sa COVID-19 diri sa probinsya humalin Disyembre 16 tubto Disyembre 31.
38 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ng gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamugin nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radyo Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines, Bombo Radyo.
is true and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Check. Hello. Check. Check. Hello. Check. 1, 2, 3, 4. Check. 1, 2, 3, 4. Check. 1, 2, 3, 4. Check. Hello. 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 Check. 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 4. Check. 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 1, 2, 3, 4. Check. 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 Hello. 1, 2, 3, 4. Check. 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 1, 2, 3, 4. Check. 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 1, 2, 3, 4. Check. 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 1, 2, 3, 4. Check. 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 Check.
Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Check, check, check. 1, 2, 3, 4. Hello, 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 hello. Check, check, check. Hello. Check, check. Hello, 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 hello. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Check, check. 1, 2, 3, 4. Check. Hello, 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 hello. Check, check. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. Check, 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 check. Hello, hello, hello. Check, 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 check. Hello, hello, hello. Check, check, check. Check, 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Check, check. Check, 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 check. Check, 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 check. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. Hello, hello, hello. Check, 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 check. Hello, hello, hello. Check. Check. 1, 1, 1, 1. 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 Check. Hello, ma'am. Tanay ka, nakuha ko to kina, pero ano to, live man to, ma'am? Live? Ate, sige, ma'am, upo ay kumakuan, abi ko, ano si Father Pasquin to kina, ang napanan ko din mo. Ate, sige ma'am, bukas pa na ko lang ma'am, ha. Pila ka spot, ma'am?
Pila ka spot? Ate, sige. Oo. Sige, ma'am. Oo. Sige, ma'am. Sige, okay. Check, 1, 2, 3, 4. Check, hello. Check. Hello. Check. Hello. Check, 1, 2, 3, 4. Check. Hello. Check, 1, 2, 3, 4. Check, hello. Check. Hello. Check, 1, 2, 3, 4. Check. Hello. Check, 1, 2, 3, 4. Check. Check, 1, 2, 3, 4. Check, 1, 2, 3, 4. Check, hello. 1, 2, 3, 4. Check.
20 sak bilog. 50 na bakal ko mo. Mahal na ba? Sige, isa lang. Susunod lang. Check. Hello. Check. Check, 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 check. Hello. Check, check, check. 1, 2, 3, 4. Hello, hello, hello. Check. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. Hello, hello. Check. 1, 2, 3, 4. Check. Check. Hello, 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 hello. Check. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. Hello, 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 hello. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Check, check, check. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. Hello. Check. 1, 2, 3, 4. Check, check, check. Check. 1, 2, 3, 4. Check. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Check. Check. 1, 2, 3, 4. Hello, hello, hello. Check. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. Hello, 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 hello. Check, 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 check. Check. Hello, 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 hello. Check, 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 check. Hello, hello, hello. Check, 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 check. Check, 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 check. Hello. Check, check, hello. Check. Hello, hello. 1, 2, 3, 4. Check, check. Check, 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 check. Hello, hello, hello. Check. 1, 2, 3, 4. Check. Hello, hello. Check, check, check. Check. 1, 2, 3, 4. Check, check. Check. 1, 2, 3, 4. Check, check, check. Check, check. Hello, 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 hello. Check, check. 1, 2, 3, 4. Check, check, check. Hello, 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 hello. 1, 2, 3, 4. Check. 1. Hello, hello, hello. Check, check, check. Check, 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 check.
we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made, most especially the storm that is coming. Protect the Filipino people. Spare us from numerous deaths and damages from Typhoon Odette coming our way. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen.
Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural
Check. Hello. Check, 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 check. Hello, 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 hello. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Hello, hello, hello. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Check, check. Hello. Check. 1, 2, 3, 4. Check. Hello, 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 hello. 1, 2, 3, 4. Check. 1, 2, 3, 4. Hello, hello, hello. Check. 1, 2, 3, 4. Check. Check, check. 1, 2, 3, 4. Hello, hello, hello. 1, 2, 3, 4. Hello, hello, hello. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Check. 1, 2, 3, 4. Hello, hello. 1, 2, 3, 4. Check, check, check. Hello, 1, 2, 3, 4. Check. 1, 2, 3, 4. Hello, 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 hello. 1, 2, 3, 4. Check, check, check. 1, 2, 3, 4. Check, check, check. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Check. 1, 2, 3, 4. Hello. Check, check, check. 1, 2, 3, 4. Check. 1, 2, 3, 4. Check, check, check. Check. 1, 2, 3, 4. Hello, hello, hello. Check. 1, 2, 3, 4. Hello, hello, hello. Check, check. 1, 2, 3, 4. Check, check, check. 1, 2, 3, 4. Hell. Check, check, check. 1, 2, 3, 4. Check, check, check. Hello, hello. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. Check, check. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check.
Check. Hello, 1, 2, 3, 4. Hello, hello, hello. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Hello, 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 hello. Check, 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. 1, 2, 3, 4. Check, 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 check. Check, 1, 2, 3, 4. Hello, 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 hello. Check, 1, 2, 3, 4. Check. Check, 1, 2, 3, 4.